Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takla sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 7, tuig 2022. Sa aton sining nga mga kabombo, Miyerkules kinakaroon sining adlaw, 18 dias na lang kag Pasko na. Inyong bombo anay sa unto kag inis mo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon kag dalakuan sining nga mga balita top stories of the day. Salsalon sa shoring sa pilote sa Ungka flyover nagabawod. Ano bala ang butsilingon sini? Ang kontraktor nga International Builders Corporation dapat pasabton man sa iskandalo nga nagatuga sa Ungka flyover. Ang City Council karon nagaduso man sa resolusyon diri. No, kag plano sini nga ipa-take over na lang ang nasambit sini nga Ungka flyover sa Department of Public Works and Highways kag pabayaron sang liquidated damages ang IBC. Pero kung nabayranay man lang sa liquidated damages, masarangan isang IBC, mas mayo pagiguro para nga hindi na kita maka-experience, hindi na kita makasalapo sa kasubong siniyang iskandalo kontrobersiya. Imbolbado sinadiri ang ginatos ka milyon ka pesos ka pundo sang gobyerno. I-blacklist na lang ng International Builders Corporation. Traffic rerouting scheme sa Ungka flyover ipatigayo na boss. Pero ining traffic rerouting scheme may disbintaha sa mga taga-Banwa iya sang paviya. Daw sila panikaroon ang maigos kaluluoy. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto napulo ka person of interest gintumod sa balasan na PNP angot sa pagsulod sa isa iya ka mall. Di ginalantaw man diri karon nga inside job. Dingki mo ya kita iya nga ginabuhuan na, no? Ginbuhuan na kag para makagi itong mga kawatan ng gwardya wa gidyak balo. Sa dugang pa nga mga balita karon sa aton sini nga pagpangalagad pasiplatan man naton Christmas around the world sa Malaysia. Mangingkaw po naton sini nga Bombo International correspondent. Samtang wanted person sa kaso nga rape arestado. Sa aton sini mga kapulisan. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombohanay sa Udto. Standby sa aton sini mga kabombo kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon dira sa mga taga-barangay Dungon si Mandurriao. Taga-barangay Dungon si Mandurriao. Ang iya sining proof of purchase R. Florete Coupon. R. Florete Coupon, 70 anyos. Congratulations sa kay Teresa Sionil. Teresa Sionil sa barangay Dungon si Mandurriao. May proof of purchase ka R. Florete Coupon. 70 anyos, ikaw ang tagdaw. Ginlawang ikaw ni Bombo Chama on 57 minutos. Ang nakaligad sa takna sini iyang alas 11. May anom ikaw ka oras. Agod nga makuha ang premyo nga nagahulat na diri sa imo. 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka valor sa gift pack na sulod pa sa Orocana nga balde. Teresa Sionil sa barangay Dungon si Mandurriao, congratulations! Sa aton sini nga mga kabombo kung niluyag mo man nga ikaw ang mangin masunod sini iya nga daily draw sa 1 to Panalo Part 21 promo. Hulog na ikaw sang imo sini iya nga mga entries. And by the way, ang aton sini nga daily draw gintambungan sa aton sini FTA representative si Ma'am Arlene G. Punsalan. Was-was na kamo sa pagulog sa inyo sini nga mga entries para iya sa masunod naton nga paggalawag. Imo na pangalan ng lawagon ko o kung nalawagon sang mga personnel sang Bombo Radio.
Agod nga makangkon sang temprano sini nga pamaskwa ginadulong sang 1-2 Panalo Part 21 promo balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa. Sa nasambit sini iya nga promo 6 million pesos ang nagahulat sini Orgi iga panghatag sini nga papremyo nationwide. Kag sa palabuton sini nga Grand Draw 1 million pesos ka cash ang nagahulat sa Grand Draw winner. Sinuayhan ang masunod nga maging katapo sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Kung gusto mo mangin milyonaryo, hulog na sa imo sini nga entry. Damo kay damo entries kinahulog dako man ang chance nga magdaog. Detalya sa mga nagapauna kag mga mainit nga mga balita balikan ta sa panay nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ng Miyerkules, ikapito ng Disyembre 2022. 18 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, maliit na Priato-magmatic burst na itala sa Taal Volcano. Mga mayroong magandang track record sa private sector pwedeng isama sa Maharlika Investment. Paano ka lang limitahan ng mga opisyales ng Armed Forces of the Philippines na saklaw ng 3-year fixed term, lusot na sa Kamara sa second reading. Yung Paano ka lang Internet Transaction Act, aprobado na rin sa second reading. United States itinanggi na pinagana nila ang mga welga ng Ukraine sa loob ng Russia. At sa ating balitang palakasan, Donovan Mitchell nakapagtala ng 43 season high points upang ipanalo ang kanyang team na Cleveland Cavaliers sa nagpapatuloy na NBA Games. Detroit Pistons pinauwing luhaan ang katunggaling Miami Heat. At ngayon sa ating mga detalye. Isang maliit na Phreato-magmatic burst ang naitala sa Taal Volcano na namataan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Tumagal ng 1 minuto ang Phreato-magmatic burst ayon sa monitoring ng PHIVOLCS sa bulkan mula alas 5 ng umaga noong Martes hanggang alas 5 ng umaga ngayong Miyerkules. Nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal na kung saan nangangahulugan na mayroong mababang antas ng kaalarmahan ng bulkan. Ayon pa sa ahensya, ang mahinang pagbuga ng mga balahibo na umaabot hanggang 600 meters ang taas ay naobserbahan sa ibabaw ng bulkan na inanod sa Timog Kanluran. Napansin din ang bahagyang inflation sa Taal Volcano Island at Western Taal Caldera habang ang deflation naman sa Eastern Taal Caldera. Kung maaalala noong October 12 ay ang main crater lake ay may acidity level na 0.76. Sa ngayon, ipinagbabawal na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagpasok sa Taal Volcano Island o ang Permanent Danger Zone, lalo na ang main crater at ang Daang Castilla Fissures. Gayon din ang occupancy at boating sa Taal Lake upang makalayo sa maaaring mangyaring sakuna. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang pagtutok ng Bombo Radio Philippines ito sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022. At sa pagkakataong ito ay makakapiling ho natin ang ating Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa Morocco. Matapos ho ang mga laban ay sunod-sunod ho ito at mas nagiging kaabang-abang ngayon. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamido po ito. Together with me si Bombo Alaysay Clarinal. Welcome to the program dyan sa ating Bombo International Correspondent Grace Montes. Good morning. Good noon. Sobrang lamig. 12 Talaga? degrees Celsius. Opo. Sobrang lamig. Eto po, kumusta naman yung mga taga Morocco matapos yung upset and powerhouse ng powerhouse Spain kanina sa nagpapatuloy po na FIFA World Cup? Anong mga reaction po dyan? Ay naku, sobra. Grabe. Nagwa-wild yung mga tao dito sa kalsada.
Mm. Pansin mo doon sa video na sinend ko sa'yo. Mm-mm. Sobra. Overwhelmed talaga sila dito. Ay, Grabe talaga. Mm. Hindi basta-basta yung panalo doon sa Spain, ha? Mm. Oy. hindi yun na asahan namin kasi kanina bumaba ako, tanong-tanong ako sa mga Moroccan, sabi nila pray lang daw ang Pag-asa para manalo sila. Kaya yun, yung pray din nila nag-effect naman. Mm. Eh kayo ho ba inabangan nyo din yung match? Nanood ba kayo? Sumubaybay, nakinig, nag-abang sa internet? Ano ho yung ginawa ninyong pagtutok dito? Oo, nako. Nagsigawan ang mga yung mga relatives ko doon sa kabilang bayan kasi na-separate ako sa kanila. Kinitra ito. Bali yung mga pamilya ko nang doon sa Rabat, nag-video call kami. Grabe din ang excited. Hindi mo maintindihan yung feelings ba na excited ka na parang yung sa PBA. Imagine mo yung sa PBA na manalo yung Ginebra. Ganun. Yan, ganun. Talaga, no? Okay. Dito. Okay. Parang Ginebra yung nanalo dito nung nagsigawan na ang mga tao, Diyos ko. Uy, talaga, no? Okay. Sa ibang mga bansa, ito may mga holiday silang dinideklara. Ay sobra-sobra yung mga celebration pagka may mga ganitong panalo yung kanilang team sa FIFA World Cup. May holiday ba dyan? May deklarasyon ba formal yung gobyerno dyan sa Morocco, Madam? Ngayon na araw na to, walang half day lang talaga ang trabaho. Half day lang ang school. Okay. Ngayon na araw na to. Siguro hintayin natin yung quarterfinals saka kapasok sila ng semifinals. Siguro yun na sila mag-declared ng holiday. Ayun. Bomba Grace, curious lamang kami, hindi pa kami nakarating. Siguro yung ibang sa mga taga-subaybay natin nakarating na ng Morocco, but sa akin personal, naku-curious ako. Yung larong football ba, gaano kasikat dyan sa Morocco, Bombo Grace? Ang football dito sa Morocco, since the late 1950s yata. Kasi 36 years hindi nakapasok ang Morocco sa sa world sa World Cup. round 16. Imagine in 36 years bumalik yung nakapasok sila. Yes. Okay. Marami pa sana kaming nais na itanong, kaya lang tayo naman ay kukuha pa rin ng iba pang mga balita at impormasyon. At kami ho'y nagpapasalamat ng lubos sa inyo pong pagpapaunlak. Maraming salamat po at kami napaunlakan dito sa panayang po na ito. Siguro kukontakin namin kayo sa mga susunod na pagkakataon. Baka may gusto po kayong batiin na lamang ng mga kamag-anak po ninyo. Oo, marami akong mga diyan. Especially diyan sa Mindanao. Mindanao kami. Ayun. Sa Agusan del Sur, mga Montes, sa Kidapawan City, mga Dumanig family, Estrada family, saka yung mga Montes sa Agusan. Ayan. Sige. Maraming salamat po ating Bombo International News Correspondent Grace Montes sa pagbabahagi ng ilang impormasyon kaugnay pa rin sa FIFA World Cup at yung reaksyon ng mga Moroccan dito sa katatapos na tagumpay at malaking development yan dyan sa FIFA World Cup. Samantala, para naman sa panig ng Spain at narito ang tinig naman ng ating Bombo International News Correspondent mula sa Spain, Maria Edsel Lamparero Lopez. Welcome to the program. Ano naman ho yung mga reaksyon dyan sa Espanya after that development? Matindi rin yung mga Spanish pagdating dito sa larong football. Any reaction there? Bombo International News Correspondent Maria Edsel Lamparero Lopez.
Akala kasi ng mga Spanish na talagang mananalo sila. So medyo malungkot ngayon ang reaksyon ng mga Spanish dito kasi nga expectar nila na ang in-expectar nila na mananalo sila kasi nga hindi pasok sa top 3 na kinatatakutan nila yung Morocco. Pero ang ending nanalo yung Morocco. So medyo lungkot yung reaksyon ng mga Spanish ngayon, pero accepted na rin nila yung Catalonia, at least nakapasok sila sa top 16. Ayan. Tinig ho yan ni Bombo International News Correspondent Maria Itzel Lamparero Lopez mula ho dyan sa Spain. Mamaya mga kabombo, marami pa tayong mga balita. Susunod na. DG SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco 120. Shokin premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Sa karagdagan pang mga balita, buo ang paniniwala ni Go Negosyo founder Joey Concepcion na pwedeng isama sa mga mangangasiwa sa ipinapanukalang Maharlika Investment Fund ang mga nasa pribadong sektor. Sinabi ni Go Negosyo founder Joey Concepcion na maaari nilang isama ang mga subok na ang track record. Pwede raw nilang isama sa pagmamanage ng Sovereign Wealth Fund ang mga individual na nasa private sector at marami anyang mga pangalan ang maaaring ikonsidera. Naniniwala din si Concepcion na pati ang mga magsisilbing direktor ng investment fund ay kailangang galing sa private sector habang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tatayong chairperson. Dagdag pa na Negosyo founder na kung naniniwala ang Pangulo sa public-private partnership, isang pagkakataon ito para maisakatuparan ang investment fund. Pero anya kailangan pa din talaga umunong mabuo dito ang tinatawag na level of trust. Sa karagdagang balita, ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa ay maaari pa raw umabot hanggang 1,200 kada araw. At ngayong araw ho ng Miyerkules ay posibleng ganyan yung maging figure. Batay ho yan sa data ng Independent Pandemic Monitoring Group na Octa Research. Nabanggit ni Octa Research Fellow Dr. Guido David ng Department of Health ay nag-ulat ng 883 na bagong kaso habang 20 ang naitalang namatay at kabuang 1,160 ang nakarecover dito sa ating bansa noong petsa 6 ng Disyembre. Ang mga bagong kaso ng nasabing sakit ay sumailalim sa isang 12.6% nationwide positivity rate habang ang mga aktibong kaso naman ay nasa 17,400 mahigit. Saad pa nitong si Dr. David na ang Metro Manila ang nakakapagtala po ng pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 na may kabuang 315. Sinusundan niya ng lalawigan ng Cavite na may 55 cases at ang Cebu na meron namang 46 cases ng COVID-19. Sa ngayon, patuloy ding ginagawa ng Octa Research Group ang kanilang pagmonitor sa mga kumakalat na virus sa ating bansa. At itong panukalang limitahan ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na saklaw ng 3-year fixed term lusot na sa Kamara sa second reading. Habang ang panukalang Internet Transaction Act aprobado na rin sa second reading. Alamin natin ng buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Aprobado na ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang panukala na limitahan ang mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na saklaw ng 3-year fixed term. Ang House Bill 6482 ay inaprubahan sa pamamagitan ng Viva Voce voting. Ang panukala ay akda ni Speaker Martin Romualdez at ng iba pang mga mambabatas. Sa ilalim ng panukala, ang mga bibigyan ng fixed 3-year term ang Armed Forces of the Philippines Civil Staff, Commanding General ng Philippine Army at Air Force at Flag Officer in Command ng Philippine Navy. Ang fixed term ay maaari namang matapos ng mas maaga kung nanaisin ito ng Pangulo. Batay sa explanatory note ng House Bill 6482, nagkaroon kasi ng iba't ibang mungkahi at rekomendasyon matapos maging batas ang Republic Act No. 11709 mula sa mga officers at enlisted personnel ng hukbo kung saan hiling nila
amyendahan ang ilang probisyon sa nasabing batas. Sa kasalukuyan, ang mga binibigyan ng 3-year fixed term ay ang Chief of Staff at ang Deputy Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, Commanding General ng Philippine Army, Philippine Air Force at Flag Officer in Command, at maging ang mga Unified Command Commanders. Bukod sa Chief of Staff, walang ibang opisyal na maaaring italaga sa mga posisyon na mayroong fixed term kung 6 na buwan na lamang ang nalalabi rito bago ang kanyang compulsory retirement. Pakinggan natin ang pahayag ni Iloilo Representative Raul Boboy Tuba. Consultation with our officers, enlisted personnel, and the top brass, the armed forces of the Philippines, as well as the Department of National Defense, to address the clamors to make Army 11709 responsive to the needs, organizational and professional development of the Armed Forces of the Philippines. The following are the salient provisions of the bill. Una po, to allow the organization to manage the tenuring grade of enlisted personnel. Pangalawa, to limit the fixed term duty of 3 years to the following officers: the Chief of Staff, Commanding General of the Philippine Army, Commanding General of the Philippine Air Force, and the Flag Officer in Command of the Philippine Navy. Yan ang pangayan ni Iloilo Representative Raul Bugoy Tupa sa kanyang privilege speech dito sa Kamara. Samantala, sa pamamagitan din ng Viva Voce Voting ay inaprubahan na rin ng mababang kapulungan sa ikalawang pagbasa ang House Bill No. 4 o ang Internet Transactions Act. 12 panukala ang pinag-isa na nagsusulong ng proteksyon at tiyakin ang data privacy ng mga consumer at merchant sellers na nakipagtransaksyon sa pamamagitan ng internet. Samantala, nagsagawa din ng multi-sectoral rally sa labas ng Kamara kaninang umaga sa pangunguna ito ng bagong Alyansang Makabayan o Bayan, kaya kaugnay sa isinusulong na Maharlika Wealth Fund. Panawagan ng militanteng grupo, i-junk ang isinusulong na ang nasabing Maharlika Wealth Fund. Dapat daw anya pagtuunan ng gobyerno ang dagdag sweldo, ibaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon naman sa anak pawis, ang Maharlika Wealth Fund ay brand ng immorality at plunder ng Marcos administration. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling sinuspindi ng isang panel ng Commission on Appointments ang kumpirmasyon para kay Secretary Rafael Lotilla bilang kalihim ng Department of Energy dahil hindi pa niya sinasagot daw ang mahigit ilang katanungan, ang ilang mahigpit na mga katanungan ng mga miyembro ng naturang lupon hinggil dun sa patakaran na iniharap nitong si Sagip Congressman Rodante Marculeta. Ipinagpatuloy ng Commission on Appointments sa Energy Panel ang deliberasyon sa ad interim appointment ng kalihim na si Lotilla matapos itong masuspindi noong araw ng Miyerkules, Nobyembre 29 dahil nga sa kakulangan ng panahon. Sa parehong dahilan, ang pagdinig ng kumpirmasyon itong si Lotilla ay ipinagpaliban sa mungkahin na rin ni Congressman Marculeta na nagsasabing marami pa siyang katanungan na ipupukol tungkol sa inaasahang direksyon ng Department of Energy kung saan itong si Lotilla ang siyang namumuno. Nauna nang nag-alarma itong si Marculeta tungkol sa paninindigan ng ni Lotilla sa pagtaas ng halaga ng singil sa kuryente, lalo na nang sinabi ng Department of Energy Chief na siya ay gumuhit ng linya sa pagitan ng paggawa ng patakaran at regulasyon sa aspetong pang-ekonomiya. Pinilit ni Marculeta na tumawid itong si Lotilla sa naturang linya umano at binabanggit na ang probisyon ng batas ng IPIRA ang siyang tinutukoy na nagtitiyak na mananaig ang interes ng publiko sa pagtatakda at gawing abot kaya ang singil at serbisyo ng mga electric utility power providers. Una nga rito ay pinalutang ni Commission on Appointments Majority Leader Luis Raymond
Villafuerte ang opisyal na motion para ipagpaliban ang mga deliberasyon sa interim appointment ni Secretary Lutilla na wala namang naging tutol sa desisyon ng naturang lupon. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang balita, nagpahayag ng pasasalamat ang isang business leader kay National Security Advisor na si Clarita Carlos sa pagwawakas sa pagsasagawa ng red tagging ng gobyerno. Si Carlos ay nagsilbi rin bilang Vice Chair ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Pinasalamatan din ni Ed Chua, Chairman ng Business for Sustainable Development and Makati Business Club, si Carlos sa isang dialogo kasama ang iba pang business leaders sa Asian Institute of Management sa Makati City noong Lunes. Ito ang unang pagkakataon na humarap sa isang dialogo ang National Security Advisor kasama ang business community members. Dagdag pa dito, inilarawan ni Chua ang red tagging bilang highly divisive at hindi talaga tumutugon sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang ilan sa ating mga kababayan ay nasa ilalim pa rin ng ating lipunan. Una na rito mga kabombo at ka-Star Nation, sinabi at siniguro ni Carlos na hindi magkakaroon ng red tagging sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. at walang sinabing walang sense ang paglalagay ng label sa ibang tao. Samantala, kuha tayo ng update mga kabombo hinggil sa ilang mga nagtitinda ng asukal, mga reaksyon tungkol dito sa sinasabing pagbabago sa presyo ng asukal at iba pa ng mga nakapaloob ho dito sa mga development na ito. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, samot-sari ang naging pahayag na ilang mga nagtitinda ng asukal sa ugnayan sa posibilidad na pagbaba ng presyo nito sa unang quarter ng 2023. Ayon kay Nanay Leonila Manalivi, nagtitinda sa isa sa pamilyan sa Metro Manila, magandang balita raw yan para sa mga consumers. Dagdag pa niya, sa ngayon daw lalo na Disyembre ay tumataas pa rin daw ang presyo ng asukal. Samantala sa pahayag naman ni Nanay Lorena Santiago, hindi niya raw tiyak kung itong posibilidad na pagbaba ng presyo ng asukal ay matutuloy sapagkat ang presyo raw nito ay hindi naman daw bumababa. Pakinggan natin ang magkasunuran tinig ni Nanay Leonila at Nanay Lorena sa panayam ng Bombo Radio. Magandang balita para sa mga consumer. Sa ngayon, tumataas ulit Tumataas uli ngayon. Konti daw yung supply. Medyo humina. Humina yung yung mga benta ngayon sa asukal. Yung white 95, yung brown 90, segunda 90. Mabibili naman yan kasi kailangan ng tao yan. Kahit mahal, gagawa nila ng paraan para magkaroon sila ng sugar. Ewan ko lang kung matutuloy kasi ang presyo ng asukal hindi naman nababa. Eto may mga resibo nga ako tinago, ayan ang dami, taas ng taas, ayan Diyos ko, hindi naman 200, 100, 150 ang tinataas kada sako. Every 2 weeks yan ang tumataas Minsan nababa. Tapos after ng mga ilang linggo, tataas na naman. Para nanluloko lang yung mga presyo ng asukal. Yung mga tao parang nasanay na, hindi na nagtatanong. Pag tumaas, wala na, no comment na lang sila. Parang sanay na ata sa pagtaas ng mga asukal. Yun lang. Una rito, mararamdaman ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng asukal sa mga pamilihan sa unang quarter pa ng susunod na taon. Ito ay kasunod ng pagdating ng 150,000 na metrikong tonelada ng asukal na inangkat ng pamahalaan at ang pagsisimula ng harvest at cleaning season ng mga local farmers. Normal naman daw umano na kapag maraming supply, bumababa din naman ang presyo nito sa pamilihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Philippines. Viva! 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 Viva, Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga karagdagan nating balita, may panawagan ho ilang eksperto kaugnay dun sa pagbaba ng COVID-19 na alertness ay posible raw itong makalikha na naman ng mga bagong variant ng COVID-19. Bakit kaya? Anong paliwanag dyan? Alamin natin sa ulat ng Star FM Manila. Naniniwala ang ilang eksperto na posibleng umusbong ang mga bagong variant ng COVID-19 kaugnay ng sinabi ng World Health Organization o WHO sa pagbaba ng COVID-19 alertness. Sinabi ni Dr. Nina Gloriani, Vaccine Expert Panel, na kapag nagpatuloy ang pagkakaroon ng tsansa na may pasa ang virus bunsod na rin ng mga holiday events, ay dito nagkakaroon ng daan para mag-mutate ang virus. Pag hindi natin nabigyan ng mataas na proteksyon ng marami, talagang meron at merong transmission. No? So yung transmission, palipat-lipat ng virus, yun ang nagbibigay sa kanya ng mataas na pag-mutate. So yung mutation, yun yung magiging daan para magkaroon ng maraming variant. So we do not know, and the World Health Organization itself does not know anong klaseng variant ang susunod. Sa ngayon, medyo maganda-ganda ang ng Omicron na mild siya, no? So far, yung mga sa dami ng mga naging anak, offsprings ni Omicron, ay relatively mild ang nangyayari sa mga pasyente. Naniniwala rin si Dr. Gloriari na mahalagang magkaroon na ang bansa ng sariling institusyon na tututok sa pagbuo ng sariling bakuna at mas malawak na pag-aaral sa mga sakit dahil sa buong panahon ng pandemya ay nahirapan ang Pilipinas sa pagiging dependent nito sa bakuna ng ibang mga bansa. Ito naman ay alinsunod sa pinaplano ngayon na Virology Institute of the Philippines o VIP. So, importante na magkaroon tayo ng sarili nating kapasidad. So, dyan tayo nagulat sa COVID, no? Wala. We had to rely on the foreign manufacturers bago tayo nakakuha ng mga bakuna na. So, importante na mailagay yung kapasidad. Tumaas actually ang level ng kapasidad natin at kasama dyan ng manufacturing. Meron na po ang DOST na roadmap tungkol dyan. So, unti-unti pinag-aaralan at meron na rin pong mga private companies sa Pilipinas na tumitingin kung paano magagawa yan. Si Vaccine Expert Panel, Dr. Nina Gloriani. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Sa karagdagan pang balita, itong poultry mula sa Panay Island hindi na makakapasok sa Negros Occidental kasunod ng bird flu case sa Capiz. May pag-uulat ang Bombo Radyo Bacolod. Nagpalabas na ng Executive Order number 22-62 ang gobernador sa probinsya ng Negros Occidental kung saan nagpapatupad ng total ban sa lahat ng poultry products na manggagaling sa mga lugar na may record na kaso ng highly pathogenic avian influenza. Ito ang kasunod ng na-record na bird flu case sa probinsya ng Capiz. Ang nasabing Executive Order ay nagre-repeal sa EO 22-15 upang magtatag ng mas malinaw na mga alituntunin sa pagpapasok sa Negros Occidental ng mga poultry products na manggagaling sa mga lugar na may kaso ng bird flu upang hindi na kumalat sa probinsya. Sakop ng total ban ng mga live, domestic at wild birds at mga produkto kasama na ang mga itlog at manure ng mga ito na manggagaling sa Luzon, Mindanao at mga isla ng Panay at Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, ang probinsya ng Negros Occidental ay mayroong 8 billion poultry industry kaya gumawa na ng hakbang ang gobernador upang maprotektahan ang industriya. The province of Negros Occidental has released an executive order number 22, the order repealing executive number 22-15 series of 2022, establishing the guidelines for the entry of all live, domestic and wild birds and their products, including eggs and manure, from areas with reported cases of highly pathogenic avian influenza. Maalala na ang provincial government sa pamumuno ni Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson ay mayroong din programa na namimigay ng mga sisiw upang matulungan ang mga poultry farmers sa probinsya.
Nanawagan din si Limana ng kooperasyon ng mga papasok sa probinsya sa pagbabawal na magdala ng mga live, domestic at wild birds upang maiwasan ang pagkalat ng highly pathogenic avian influenza sa probinsya ng Negros Occidental. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith El Shario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Sa ating international news naman, sumang-ayon ang European Union sa isang bagong batas upang pigilan ang mga kumpanya na magbenta sa merkado ng kape, karne ng baka, toyo at iba pang mga kalakal na nauugnay sa deforestation sa buong mundo. Ang batas ay mag-aatas sa mga kumpanya na gumawa ng isang pahayag na angkop sa pagsusumikap na nagpapakita na ang kanilang mga supply chain ay hindi nag-aambag sa pagkawasak ng kagubatan bago sila magbenta ng mga kalakal sa European Union na kung lumabag ay maaari silang maharap sa mabigat na multa. Ang deforestation ay responsable para sa humigit kumulang na 10% ng mga pandaigdigang greenhouse gas emissions na nagtutulak sa mga pagbabago ng klima at itutuon sa isang komperensya ng UN COP15 ngayong linggo kung saan ang mga bansa ay maghahanap ng pandaigdigang kasunduan upang protektahan ang ating kalikasan. Ang mga negosyador mula sa mga bansa sa European Union at ang European Parliament ay tinamaan ng kasunduan sa nasabing batas. Kabilang na dito ang produkto sa toyo, karne ng baka, palm oils, kahoy, kakao at kape at ilang hinang produkto kabilang ang balat, tsokolate at iba pang mga kasangkapan. Ang pagkabigong sumunod sa batas ay maaaring magresulta sa mga multa ng hanggang 4% ng turnover ng isang kumpanya sa isang estadong miyembro ng European Union. At ang samantala naman, mariing itinanggi ng Estados Unidos na hindi nito pinagana ang Ukraine na magsagawa ng mga welga sa loob ng Russia pagkatapos ng sunod-sunod na pag-atake ng drone sa mga pasilidad na nauugnay sa militar sa loob ng teritoryo ng Russia. Habang ipinatawag ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ang kanyang Security Council pagkatapos ng maliwanag na drone strike, hindi direktang inaangkin ng Kyiv ang responsibilidad, ngunit hindi rin ito pinuna ang aksyon na pumatay ng 3 tao at nasirang mga long-range bombers at isang fuel depot dahil umano sa nasabing insidente. Sa isang pahayag ng State Secretary na si Antony Blinken, hindi nila hinihikayat o pinagana ang mga Ukrainians na mag-aklas sa loob ng Russia. Nagpigil ang Washington sa pagbibigay sa mga puwersa ng Ukraine ng mga malayuang missiles na maaaring tumama sa loob ng Russia dahil sa pangamba na maaari itong humantong sa direkta ng konfrontasyon sa pagitan ng puwersa ng Russia, US at NATO. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba sa bansang sikat sa paglalayag, ang Greece, ang dekorasyon ng kanilang mga Christmas tree at bangka ay naging popular ng maraming siglo. Ang mga malalaking bangka ay nilalagyan nila ng palamuti na tradisyonal na itinatayo ng mga pamilya upang ipagdiwang ang pagbabalik ng mga lalaki mula sa paglalakbay sa karagatan, kasabay na ang pagdiriwang nila ng Kapaskuhan. Mga kabombo at ka-Star Nation, konting araw na lang at 18 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan, nagkalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 12, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon na naton palinton sa aton sining mga kabombo kay man buwas na ni patigayo no ang traffic rerouting scheme dira iya sa bahin karon sang Ungka flyover sa katuyuan nga ma-decongest ang dalagan sang trapiko. Kung may ara kuno sang bintaha sa mga motorista, may mapiktuhan kag makaangkon man sang disbintaha. May kantanan sa sining traffic rerouting scheme. Ibaloon tayo ni karon sa aton sini iyang mga opisyales
Diri karon sa bahin sang Public Safety Transportation and Management Office kag kung ano bala ang mapahayag man sang Committee on Transportation sang banwa sang Pavia with sang Union Bayan member Pete Trimanyes. Kay sa karon sa aton siniiyang mga kabombo ang isa sa mga problema karon diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, magluwas iya sa African swine fever kag pagpanghalong manaton concern naton batok iya sa avian flu or bird flu. Nakatuga na karon sang tuman siniiya ka dako nga huol, kalbaryo, perwisyo kanangin iskandalo na ang ungka flyover matapos kiti may shoring, may kuno jet grouting, tapos binutangan sang arko, and then natukiban sa aton sini nga mga kabombo nga ang steel or salsalon nga gingamit sa shoring ginhimo laki-laki. Sos Maria kagusip nagbawod. Ti samtang nga nagadugay nagabata ang problema karon ang depekto sang ungka flyover. Damo gani karon ang palamangkutanon sa aton sini nga mga kabombo kon bala safe pa mag-agi dira kay base gulpiada lang way ta man na pahilayo or way ta man na pangayo pahilayo lang mag rosdak abe por Diyos por santo maluoy kamo sa aton sini karon iya nga mga kabombo sa mo siniguro nga kay giyonanti patihon naton ang pahayag sang pila ka mga opisyales nga pangamuyuan ta na lang ning ungka flyover sa aton sini karon iya nga mga kabombo. And bangod sini nagalaom kita nga mayara sang mga mambal naton kasubong iya sang depiktuso no nga sahi sang proyekto magapanabat diri ang mga responsable sini. Responsable in the sense nga ti ining kontraktor dapat di pasabton ginio sa aton sini karon iya nga mga kabombo. O kung do lang si Sir Jack balik-balikan ta na sa karon bala bomomel si SB Pete abe basi kon makahingagaw kita sa kay SB Pete Tremanyes sa pagpatigayon man sining nasambit karon iya nga traffic rerouting scheme. Kay as per information damo sinisang nag-react matapos kang ginapagwa sang Iloilo City Public Safety Transportation Management Office ining experimentation or traffic rerouting scheme. Madamo ang nagpahayag nga do disbintaha para karon sa mga pavianhon sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti dapat sini i-treat ini with sense of urgency. Kay tikon pahayon-hayunan kag pabuyan-buyanan lamang ini karon sa aton sini nga mga kabombo makaluluoy sinadri ang malawig na no nga tion nga nagantos sang kalbaryo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nagaligad sa takna sini karon nga alas 12. Driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa linya naton si SB Pete Trimanyes. SB, good morning. Si Bombo Cham, live ikaw sa bombohanay sa udto. Bombo Cham, good afternoon, Gid. Good afternoon man sa mga tagpalamantis sa program mo. Mga kasimanwa natin yung nagapamati may dahil nga hapon sinita na. Yes, being the Sangguniang Bayan member, the Committee Chairman on Transportation, SB, mayara bala ikaw sang ideya sa patigayon sa nga traffic rerouting scheme sang PSTMO dira iya sa nga makaapekto man sa ungka flyover traffic situation na SB member Trimanyes, sir? Actually, Bombo Cham, nakita natin kayo na sa isa ka digital nga sa social media, no, alin sa isa ka reliable man nga print nga may paghiwaton nga rerouting scheme or proposed traffic plan ang DPWH effective tomorrow. Doon nasubuan lang kita kay suno man sa ginpakita nila nga propose nila nga traffic is kung ang tanan nga mga salakyan alin diri sa may ungka o sa takas kag magliko o magkadto dira sa may sambag, ilaan na ipagabot sa Con intersection, ilaan ay palikoon pakadto dito sa may Pavia, dito sa may Green Meadows na yung U-turn slot. And then may U-turn ang salakyan
And then maga-proceed, mag-agida sa duha ka mall, sa flyover, kag diretso sa Ungka. Kag kung gusto mo magkadto sa Ibawan, halin ka naman sa Takas, the same. Pag-abot mo na sa City Mall, ma-right turn ka anay, madiretso ka to sa may U-turn slot sa Green Meadows, U-turn ka. Pag-abot mo na sa Ungka flyover, ma-right turn ka sa Ibawan. Subong sa sitwasyon namon na Bombo Cham, wala pa ina na-implementa. Pwerte na kagutok sa amon, halin sa Pavia, kung kanin man sa Central Towns. Kung dira nila karon pa yun, ihaboy ang tanan ng mga salakyan, halin sa Takas, pakadto sa may Sambag, pakadto sa Ibawan, dira sa amon sa U-turn slot namon sa may Green Meadows. Ano na lang matabo sa amon? So mo na nga ginakabalapaan ko gid. Nag-istorya kita kay na sa amon nga Pavia Traffic Management Officers. And sila mismo hindi man pabor because nga according sa ila. Kaya because nga kami diya sa Pavia ang masalo tanan sa mga salakyan ngalin sa Takas pakadto sa may Sambag o kung sa Ungka Haro pakadto sa Ibawan. So manang ginambal namon gali kami no mapungko kami magstorya tanan kita palibkan tani kagtapos net sa having harmonized plan. Bombo Cham, kami sa amon, ang barko na nasa nagligad. Natapos na alin pa sa October ang amon nga proposed traffic plan. So ginahulat pa na amon. Actually, I've been consistent sa follow through sa Office of the Mayor. And I suppose nga in principle din approve na ito ni Mayor. In principle. That's why nga gaulat na lang ako sang tion nga may aragid na lang nga sign para maka-istorya kami sa traffic sa PSMO. Kay Sir Jeff Conmocate. Upod man kay Attorney Seth Picabalon. Sino nag-disenyo sining traffic rerouting scheme, SB member Trimania, sir? If you have any idea? Ang number kay ina sa amon nga managers, ang DPWH. So muna ganing ang balamon tani, balan man na nila nga on board na ang Committee on Transportation sa Sangguniang Bayan ever since 2019. Sa traffic plan, sa flyover construction, tani gina-invite makita. So that we could also share. Sa amon man bala nga mga inputs bala ang Bombo Cham. Yes. Because natigin studyuhan na nga daan namon way back September, October. And we're now waiting na lang sa approval sa aton nga alkalde para at least amon ipresentan mo sa PSTMO. Kasi DPWH man. Alright. Personally, may experience man kita dira sa kung ano ka gutok dugay sa pagpugok sa dalagan sa trafiko. With this proposed traffic scheme nga implementar by tomorrow, ang akon estimate is 30 to 40 minutes from Ungka or dira mismo sa tiilan sang flyover nga makapadulong ikaw, makalabot ikaw, kag makaliko ikaw diri sa may sa idalom sang flyover nga mayara sang intersection. Mga 30 to 40 minutes mo with this traffic rerouting scheme karon mga pila pagin ayhan madugangan ayhan ang tion nga mapugok ang dalagan sa trapiko kung ikaw sa imo personal nga paglantaw SB member Trimania, sir. Yes, Bombo Cham, sigurado gid ako nga magapugokit. Subong pa lang nga daan nga ang mga salakyan halin pa lang sa Pavia o kung halin pa lang sa Central Town. Dira sa tubang sa duha ka GT Mall at the foot ng flyover going to the city, grabe na ang pila during peak hours. Maski kayo na 11, grabe na ang pila. How much more nga kung ang tanan nga salakyan halin sa Takas, madugang pagit sa amon pila dira sa duha ka sa tubang sa duha ka mall. So duha no naging nakabudlay sa amon. So amo na nga gabay pa na i-consider man tani nila kung sino man na ang nag-design nati pamangkuton nandang amon nga Pavia Traffic Management Office kay sila sigurad kabalo gid ako because for the longest time gina-monitor sa aton nga mga auxiliary dira kung anong dapat kag ano ang bagay para at least nga maganagan man ang trapiko galing hindi kami ka-move na kami nang Bombo Cham. Ay like sa amon isa pa gid nga iayo namon kay Sir Jeff dili bala sa may railway road gamay lang nga parting amon tani buligan man kami nga damo gid sang mga ka-park illegally. Ginobray na sang DP para tisimuon nga alternate nga dalan sa mga salakyan pakadto sa syudad pero Bombo Cham madamo gid aga park. May mga
may mga humps pa nga rubber nga hindi kita nila pwede. O kung butangan man, i-regulate natin, uniform. Kabudlagan mo ba siya? Baling railway road ni sako pa niya sang ungka haro, sir, no? Yes, from C1, pakadot dito sa Marymount. Mga 100 meters na lang amon and the rest, yan na nakasiti. Okay. So, amo na nga ti ayon man amon tani, nga sa PSTMO, butangan man tani nila dito sa babaw, sa enforcer, na mag-advise sa mga salakyan, nga ti hindi lang tani mag-counterflow. During peak hours, may ara na bombo jam nga nag-counterflow. So, because why ito may gamantay sa babaw? These are the things that we really have to sit down to discuss so that again ang naton, let's harmonize ang aton plans. Kaya at the end of the day, ang amon pumuluyo nga nagkakadto sa syudad, and likewise pumuluyo sa syudad nga nagkakadto sa airport kasi ibang nga parte sa central towns, kita man sa puntanan ng mga Ilonggo sa mga pagtuan kung hindi kita harmonize sa aton nga mga plano. Bama siya. Alright. SB, nakaschedule man ko kay Sir Jack, no, nga magpatigayon sa interview. Siguro mga concerns nimo or base naga-monitor man siya karon. Mapalabot tayo na sa ila kag tingwaan man nato na. Why naman kita sang saligan sinadri kunti dapat kita naman lang ni mag-ilinsindianay kag ma-harmonize naton ini para nga mahatagan man sang libyong pagpugok sang trapiko dira sa may area sang ungka haro kag ungka pavia. SB Trimania, sir. Yes, mga bacham. Bukas man kami, kung kinanan kita pamakuton na ni Kuya Jack, ni Sir Jack. Open man kita. Kay kita, mga bacham, pero hindi kita, kahit everyday, harap kita da. So we have the first-hand experience sa amon nga lugar, mga bacham. Alright. Once again, thank you so much for your time, SB Pitrimania, sir. Good afternoon. Yes, thank you so much, Mama Chums. Merry Christmas and God bless to everyone. Si Thank SB you. member Pete Trimanias ang chairman sa Committee on Transportation. So, ang disbintaha ara iya sa mga pabiyanhon karon with this traffic rerouting scheme designed by the Department of Public Works and Highways. Implementar ini sang DPWH kag ano na to yang natabo sa traffic rerouting plan nga ginpasar sang committee chairman sa talatapan sang alkalde sa kay Mayor Luigi Goriseta. Dumadugay na to nga tiyon, duway gyapon sang akto, duway gyapon sang lihok, approved by principal, but anong ginahulat ni Mayor Luigi iya ang second coming sa aton sini nga mga kabombo, basi kon matagan man sang extra special time ni Mayor Luigi kag matalupangdan ini or whatsoever kag maimplementar para nga mahagan-hagan naman dirawa ang pagpugok sa dalagan sang trapiko, no? With this proposal from the Committee Chairman on Transportation sang Sangguniang Bayan sang Banwa iya sang Pavia. Nagpakigangot kita sa kasining matinion with kay Mr. Jack Kunlo agod nga mahibaluan man naton kung anong plastada sini sa aton sini nga mga kuturan kag ang konsiderasyon nga ginaayo sang Banwa sang Pavia through SB member Trimanyes nga daw sila gid kunong matamaan daw sa ila na to mapugok man ang mga salakyan nga bisan hindi peak hour gani sa aton sini nga mga kabombo, no, hindi rush hour. Ti sa gyapon nagapugok dira iyang dalagan sang trapiko kay way pulos ning buiset nga klase sang flyover niyo. Sa aton sini nga mga taga Palamati ang halit ya hindi hamak. Standby diri man sa aton sini nga pagpangalagad para nga matagan tagilayon sang nagakigo sini iyang pag-intiende man ining plano karon sa Public Safety Transportation and Management Office sa pagpatigayon sa traffic rerouting scheme. Ara na si Sir Jack sa linya nato ng head sa Public Safety Transportation and Management Office, si Mr. Jack Kunlo. Sir Jack, si Bombo Cham, good afternoon. Yes, Bombo Cham, mayong hapon, may gusto kag may hapon gid sa aton pagkalamati. Buwas na ipatuman ining traffic rerouting scheme dira sa may Banwa sang Pavia or shall I say diri sa may Ungka flyover nga sa nasakupan man sang syudad sang Iloilo, purposely to decongest, no, sang pagpugok dira sang dalagan sang trapiko, but may mga nakita nga ginaayo nga konsiderasyon sa bahin sang
banwasang Pavia. Bagulang na istorya ko si SB member Trimanyas gado sa ila kuno to matipon ining mga salakyan kag magapapugok pagisan dalagan sa trapiko. Mr. Kunlo, sir? Bambucham, actually, ari ko sa Pavia, subong, no? Well, hindi niya rin mambal, para Bambucham, ano niya otherwise, nga i-implement nato, no? Bambucham. So, i-implement na nato, tanawin nato ng adjustment, no? The same lang kay carousel siya, hindi man nga sa ila, matipon Bambucham, kaya ba mo, ang alin man niya sa C1 Road, nga mapatabok man sa piyak na C1 Road, sa city man nga side makadto. Ang alin niya sa C1 Road Takas, patabok man sa may C1 Road pa Hibawan, Pavia, hindi man makadto sa Pavia, no? Bambucham, no? Hibawan, Mandurriao. So, carousel kita, the same lang na sa Bambucham, no? And hopefully, mag-resulta sa sang maayo Bambucham, no? So, as of the moment, hindi kita kambal nga hindi siya magiging epektibo unless otherwise nga implement nato na Bambucham. Alright. Ang plano ni Sir Jack, I've heard according to SB member Trimanyas, halin sa DPWH ni kag wala sila kuno makonsulta. Bambucham, actually, gistorya kita, actually, pa kare kita sa Pavia, subong, no? Municipal Hall. Kaya ginatan ako naman kung ano pang mga kulang na tinandanon para buwas sa implementation na Bambucham, no? So, nasiraan naman yun ni Bambucham, no? Kag ginagrihan ni, no? Sang boat, sang aton opisina, kag office sang Pavia Transport Office, kag ang DPWH, kaya ang kontraktor Bambucham. Alright. So, ining traffic rerouting scheme, nadihon ini purposely para nga mag-decongest sang dalagan sang trapiko kag amo ining nakita ninyo nga pinaka best nga option kag nagalaom kamo nga by tomorrow kung ma-implement ini makahatagid man sang alibyo sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira, Sir Jack. Yes, Bambucham po na hindi natin ini siya pag-i-implement kung hindi natin why natin makita sa planning na hindi siya maging effective, no? But of course, po ng posibilidad na basi hindi man siya maging effective, that is why nga implement anay naton Bambucham because nga nagapagita kita sa mga solusyon nga bisan paano while nga wala pa mabuksan ang flyover, mapahagan-hagan nato ng impact sang closure or sang wala pag-open sang flyover Bambucham. So ini siya gitanaw naton carousel type, continuous moving ang vehicles, Bambucham, gitanaw naton na makahatag siya, no, makapa-improve siya, no, sang traffic sa area. Well, in fact, Bambucham po tanahon naton rush hour lang gid ang nagibugat, no, sa ining area, no. At least kung makadto kadi, matawhay man, no, hindi man siya muna ka traffic, no, continuous ang flow sa salakyan, because patay siya nga oras. Ang pinaka-concern diri Bambucham during rush hour, no. So possible ang mga senaryo Bambucham sa rush hour ma-implement kita, but sa patay nga oras i-retain naton ang aton nga subong nga aton nga traffic scheme. So that is why nga implement naton para mabalaan naton kung anong impact ya sa actual nga implementation na Bambucham. Alright, so implementar during rush hour but silingon nga mayara sang nagikan sa Traffic Management Office sang syudad sang Iloilo nga magmaniobra sa bahin sang city and mayara man sa Traffic Management Office sa personnel dito naman iya sa bahin sang banwa sang Pavia. Do mo sila matabo, Sir Jack? Yes, Bambucham. Actually, ang aton nga coordination with the Pavia Traffic Management Office, maayo gid, no? Actually, halos everyday nakatawagan kita na sa mga persons in charge nila kag sa aton para ma-make sure, no, ang aton yang communication sa ila kag sa aton established kay intersection na or boundary na Bambucham, no? So, but ang gitanaw namon because nga during rush hour gid ang kinahanglan nga i-address. So hopefully, though ano ni sa Bambucham, no, the mga joint operation bala Bambucham, no, so buligay. So hopefully nga maghatag siya sa improvement Bambucham sa sitwasyon subong every rush hour, no, sa intersection sang Pavia kag Iloilo City Bambucham. All right. Anyways, Sir Jack, buwas kadlaw kung ma-implementar gid man ina, bukas man niya ang linya sa Bombo Radio kung may mga further announcements kamo or any adjustments nga patigayonon during sa implementation para nga mapalayag naton kag ma-share naton sa aton sini nga mga kabombo kag mga motorista.
Yes, mo chap, dako kita nga bulig, no. Again, no, while nag-implement kita, ma-adjust kita sa ground, no, kung anong kinahanglan. So, dako kita bulig para makahatag kami dayon sa madamo ng mga listeners naton ang information and dapat nagkita mo sa mo chap. Salamat gid mo chap. Thank you man, Sir Jack. Good afternoon. There you have it, si Mr. Jack Kunlo. So, well coordinated ini with the local government of Pavia. No, base si SB Trimanyes lang yang way nila ginapabalo sa aton sini nga mga kabumbo. Pero subong abi hindi initsimpo sang pagbinasulay or kung ano man sahi sini iya nga tima-tima. Ang aton lamang sinadriya nga tinutuyo nga masulbar. No? Not in general masulbar na namin ko nga bisan pa paano ma-decongest. Hindi na yan mag-antos kita sang 20, 30, 40, 45 minutos nga mapugok kita dira, maipit kita sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Bangod yan ni Banwa, now, nagabottleneck na dira mo sa tiilan sang Ungka flyover from 4 lanes, 4 or 3 lanes. Now, ma-merge ina siya into 1 lane only. Dugangan pagid nga may ongoing construction sang road widening dira sa aton sinikaron nga magkabumbo. Dugang pagid nga nagapahinay dira sang dalagan sang mga salakyan kun ara na skilid sang Ungka flyover ti may mga railings dira ang dalan na hindi pa maayo, no? May mga kung saan pa bla batsihon pa kay ti ongoing ang construction mo. Sa aton sinimatag Palamati. So, ang technology sang city government sa aton sini nga mga kabumbo nga implementa naya, no? Kung epektibo ti mayo, kung problemado ati adjust kita. Just like bala sa local public transport route plan sa aton sini mga kabumbo, no? Ngati ginimplementar anay ti karon kay na litro ko. Ti anong gwa karon sa LPTRP? Ako palabot lang kita sa thought, no? Palaminsaron man sa aton siniiya nga mga kabumbo kag sa sinima tinion tanan nga mga best option nagakadapat gid siniiya nga iplastar dira sa aton sinima kabumbo kay tiway na niya sang pulos ang Ungka flyover karon sa aton sinima kabumbo. No? Daw kasubong lang yung tinutdan, tinumpok tatong 680 milyones binubuan sa gas kag tinutdan. Amo na ng sitwasyon sa karon sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kag sa karon sini matinion ang gwa sina dira iya Banwa, no? Nga illegal structure ang kahalimbawa sang Ungka flyover. Kung may illegal structure na dira, kag amoy nang nagatuga sa pagpugok sa trapiko, anong maayos ning imon? Mamangkot kita sa task force ase sabi? Task force on anti-squatting in illegal structure. Kung illegal structure sa aton sini mga kabumbo, nga balabag kag nagatuga sang halit kay nagapugok ang dalagan sa trapiko, ti anong mayo sinimoon? Idimulis. Idimulis. Mas mayo pa di idimulis na lang ni ang Ungka flyover nga ni sa aton sinimatag Palamati. Kaysa malawig nga tiyon, pag-antos kasakit ang gintugaya sa mga taxpayer. Physically, emotionally, and mentally apektado na bangod sa sining Ungka flyover. Abi naton, amo lang tong problema sa aton sining mga kabumbo. Hindi ta namaman lang ang problema. Kailan tawa bala subongo sitwasyon niya. Gintukuran na pagtukod sa aton sining mga kabumbo, naglayod, nagbawod pa ang tukod. Ang baganisang kilala ko, grabe naman na ya. Substandard na ang flyover ang gingamit sa shoring activity, substandard pagid. Inaya pahayag sang mga kilala nato na ngaging palapot diri sa aton.
Ti basi hindi man na iya guro substandard. It so happen lang ati amo na siya kadipiktuso. Sa ton sini nga mga kabumbo. Tilang taon na ton ini ko nanong plastada sinadri pero ang panawagan niya sang kadamaan nga tinuig na nagtuga sa pagpugok sa dalagan sa trapiko ining Ungka flyover. Ang halimbawa niya sinibanwa illegal structure. Tikong illegal structure nga nagatuga sa traffic. Sa ton sini mga kabumbo. Anong dapat timuon? Inimulis Di pa dimulis na lang na para basi magtawa. Kung madimulis na, matawhay pa diraya ang dalagan sa trapiko. Sa aton sini nga panubalik ka banwa, ginistoryahan ini sa City Council. Ginistoryahan ini sa City Council, sinigi lamang regular session. Kay nagduso diri sa resolusyon si Iloilo City Councilor Johnny Yang nga dapat kuno pa-explica ron ang Department of Public Works and Highways kag padasigo ng paghatag sang solusyon sina diri. Tinagtindog man diri karon si Kagawad Plaridel na base niya nga ipasalo tayang tanan tanga tapungol sa DPWH man. Pa-explica ron taman ang International Builders Corporation Pa-explica ron taman ang kontraktor Of which, sa ton sini nga mga kabumbo, daw kaysa man lang niya magatubang kang mag-explikar ang DPWH sa persona ni Mr. Kevin Patrick Tan. Ato nagambal ba lang at hindi man ang gusto ya mga kapwa niya Ilonggo nga mag-antos. Hasta iyang naglapot sa punto banwa nga nalakip na sa resolusyon ining plano nga pag-takeover, ipa-takeover na lang sa Department of Public Works and Highways ang Ungka flyover. Now, kag pabayro na lang sang liquidated damages ang kontraktor. Ito hindi mamakatarungan. Kung magambal guro nga ipa-blacklist na lang ang kontraktor. Ang panagitlon guro sa taxpayer, basi tayo yon. Pero kung pabayron ng ka-liquidated damages, basi kung ang panagitlon naton do may bukog. Balik-balikan tani bala sa report karon ni Bombo Angel Tan pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang inita. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina,
renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kauntasang Lapaz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of Lapaz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang Lapaz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanya. 11 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa gihapon ko puri mo Bombo Chama Blanco Hover. Ano na ang nahisugtan sa bahin karon sa resolusyon nga ginpropose ni Iloilo City Councilor Johnny Yang, ang Committee Chairman on Transportation or Committee Chairman on Infrastructure, tuhoy sa problema dira sa bahin karon sa nga Ungka flyover. Sa aton sini nga mga kabombo, ang initial information naton nga ginalakip ang kontraktor sa pagpasabat kag ginapabayad sa liquidated damages. Subong man, plano nga ipay-take over na lang sa DPWH ang nasambit sining proyekto. Tihibaloon ta ini. I-check naton ang report ni Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Bombo Angel, sa report please come in. Bombo Trump pasabdon kag dapat pabaydon ang International Builders Corporation kag hindi lang pag-ibasol ang tanan sa Department of Public Works and Highways sa tiuhol sa Ungka flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Kagawad Florida Nava, iyang pahayag nga bugbog sarado na kaga puros black eye na ang Department of Public Works and Highways when it comes sa pag-atubang sa sining problema sa mga issue sa may Ungka flyover.
Suno kagawad na ba nga ti kadamo na sa nagpadala sa nga letra o kon letters Bombo Champ sa Department of Public Works and Highways, just like ang sa komitiba ni kagawad sa Drika Baluna nagpatawag sa nga meeting. At the same time sa komitiba man ni Councilor Johnny Yang, ang legislative inquiry man, pati ang sa probinsya Bombo Champ, si Governor Defensor nagpadala naman sang letter sa Department of Public Works and Highways nga ginapatawag o kung pag-urge sa ila when it comes kung about sa sining ungka flyover. At the same time, si ang congressman sa ni Pavilla, Bombo Champ, kaga si Mayor Jerry Treñas mismo, si ang ginapatawag man o kung ginaayo na ang Department of Public Works and Highways. Ito kagawad na ba nga hindi niya gusto manging laughing stock o kung kanadlawan ang city government if ever gid man din nga magpadala sila sang letter o kung resolution nga same lang man nga gina-urge lang ang sambit o kung ang Department of Public Works and Highways kaga wala pa ini siya sang nakita nga letter nga naga-address directly sa contractor which is among ining International Builders Corporation. Kaya amo tugan ibang musam ka kagambal si kagawad na ba nga hindi gusto mangin kaladlawan ang city government kung mapadala sang letters nga urge lang dapat mas maisum kag mas may impact ang unod dapat sang letter kung mapasargid man ang resolution nga naga-address sa sining issue sa ungka flyover. Suno kay kagawad na ba dapat responsibilidad sang contractor ang proyekto ang proyekto which is among ungka flyover since wala pa ini na turnover kaga unless bumutang nga ang International Builders Corporation sila mismo ang maprangka nga hindi na sila kasarang sa pagpadayon o kung pagtapos man sa sining ungka flyover. Actually bumutang ang supposedly si Councilor Johnny Yang mapasay ini siya sang resolution nga which is amo ining proposed resolution urging the Department of Public Works and Highways to expedite the stabilization and repairs of 618 million pesos ungka flyover and safely open the structure to vehicular traffic. Si nagahambal si kagawad na ba nag-amuni sa Bombo Champ nag-explikar siya nga wala pa siya sang super nakita sang mga letters nga kapilala ka mga letters na nag-urge directly sa Department of Public Works and Highways pang sa International Builders Corporation nga dapat sila ini ang dapat pagsabton kay since sila ang contractor kag may liability sila bumusab since wala pa na turnover ining proyekto. Kaya naghambal si kagawad na ba nga dapat pasabton ini sila sa mga damages, i-liquidate ang mga property, ang damages kag suktong sila when it comes sa sining sa ungka flyover. Kaga property ang naistoryahan Bombo Champ kaga gindefer ining resolution nga pag-istoryahan sa Monday. Di isdan ini ang iya mismo nga kabilugan nga resolution ang title Bombo Champ o kunang nakabutang resolution urging Department of Public Works and Highways to take over the project and impose liquidated damages to the contractor. So far Bombo Champ therefore ini kag pag-istoryahan sa Lunes nga adlaw. Yari atong pamatian ang nanging pahayagman ni kagawad Laridel Nava sang aton ma-interview. You know, much have been said about this on the part of the city. Councilor Cabaluna conducted on his own volition a committee hearing. The Committee on Engineering likewise conducted a committee hearing. In the other side of the city, the province, Governor Defensor has written a letter to the DPWH. Congressman Goriseta also sent a letter to DPWH. Mayor Treñas already sent a letter to DPWH. And all the punches are being thrown to DPWH. Nobody so far has spoken about the contractor. Tanang natapungol, ginahaboy sa DPWH, in fairness sa DPWH, that is not their project. Until nga matapos ang kontraktor, ang proyekto, kada turnover, responsibilidad inaya sa kontraktor. And I wonder why, Mr. Chairman,
Sa tanan nga sulat na ipadala sa alkalde, sa gobernador, ni Congressman Goriseta, kay Councilor Cabaluna, kay Councilor John Yang, puro na black eye ang DPWH, wagid mo nagatandog sa kontraktor. Sino ang kontraktor? May we know? For the Ongkapa BIA is the IBC. Oh, that explains. International Builders Corporation, yeah. That explains why everybody seems to be silent against the contractor. You know, if I may suggest to the proponent, dapat ang resolusyon taniya, hindi nga pag-i-urge nga tapuson. Ito tayo, may sulat naman si Mayor, may sulat naman si Guruseta, may sulat na si Defensor. Why not nga ito ni-urge si DPWH, i-penalize ang contractor by charging liquidated damages for every delay and for every damage that they incurred against the public. That is so written in the law. That is so written in the contract. Every time may ara contractor ang mag-ubra sa ka project, may ginapirmahan na siya nga kontrata sa DPWH. Kung sa diin kung may delay, kung may ara damage ang proyekto, the contractor will be held liable for LD o kung liquidated damages. So far wala ko kabati kay Defensor nga urge sina. Wala man ko kabati kay Goriseta. Tanan nga sumbag sa DPWH. Ano na ka DPWH? The only thing that DPWH can enter into the picture is kung makambala ko traktor kung tatan ko na ni may kontrata niya, Mr. Chairman, hindi pwede niyang DP mag-interbinar because there is a contract between the government represented by DPWH and the contractor. So unless otherwise the contractor will renounce or cancel the contract, hindi ko na kaya tapuson. Yata ka gobyerno matapos. That's the time nga ang tapungulong ng DPWH, anong yung tapuson? Timano, that's why you cannot expect Al Pruto to respond to all these queries because he's not the contractor. All they have to do on the part of DPWH is to impose necessary penalties daw to the contractor, pero wala ni isa nga nag-mention sa contractor. Ang tanan nga sulat refers to DPWH. Kaluluoy ang DPWH, in fairness sa ilaya. Sagat sila bakol, hindi man sila nag-ubra sina. Why not abi, kung masuggest ko sa proponent? Ngayon, bubraw niyo na lang ang resolution nga ni. Ngayon, urge ang DPWH, you take over the project. Sila take over. But by taking over the project, pabayro ng kontraktor sa liquidated damages, pabayro ng kontraktor sa actual damage kung pila ang nosmod, ang presyo, ang value sa nosmod niya area. Sa agad kita yung urge sila, hindi na sila mati sa aton. Sino gikitabi ang pamatian sa DPWH? Kiwala mo sila yung isabat sa aton, basta hindi niya mong project. So, if we rephrase the resolution to the effect that we will encourage DPWH to take over the project and impose necessary liquidated damages and all other damages against the contractor, mas mabastog siguro, mas may dating ang aton resolusyon, mas may impact ang resolusyon natin na we are serious in this matter. Kisa naman na urging, if we cannot urge them, what happened? We became a laughing stock. Kadlawan lang tanila, wagan sila namatis, Congressman to, Goriseta, wagan sila namatik, i-defensor, ang gobernador, sinogid diyang sanggunyang panungsod sa Iloilo City para pamatiyan sa DPWH. Let's be practical about it. Kung gusto sa proponent, if we are serious about this, na gusto natin gid sa mamaskog na mensahe, I think that's the proper resolution. Resolution urging the DPWH to take over the project and to impose liquidated damages against the contractor. I think do mas may sense na, Mr. Chairman. Ako suggestion ko lang, if I were the contractor, if he wants to have impact and strong message
sa sini nga bagay. Kung amo man yung tutukan naton, yung mga urging kapila na mag-urge si defensor. I hope the proponent will accept the proposal, Mr. Chair. Bombo Champ, na batian naton ang nanging pahayag ni Kagawad Plaridel Nava dito sa ni session kaina Bombo Champ kag ti nabatian naton nga ang iyang statement mismo nga do so far wala siya sang may nakita nga do address directly sa International Builders Corporation. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichirier Tan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo! Salamat, Bombo Angel Tan. Nobody has spoken about the contractor. Amo niya ang mga tinaga ni Kagawad Plaridel Nava. Ang mga letter sa opisyal ta para lang tanan sa DPWH. Nobody has spoken about the contractor. Namangkot si Kagawad Plaridel Nava. Sinong kontraktor raw? Sabat si Kagawad dyan niyang International Builders Corporation. Now, nga aayhan, wala ginasukot sa mga opisyal ang International Builders Corporation. Nga ayan, ngaway nila ginatukso sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ha? Kita diri sa Bombo Radio, humalin sa pagsugod sini, duwa na ginatukso naton riya. Department of Public Works and Highways and the International Builders Corporation. Kung sukto nato ng IBC, why man sang direkta nga may nagasabat sa ila? Ginatudlo nila ang pagsabat sa Department of Public Works and Highways. Kaagsan to, gina-intertinar pa kita sang DPWH. Kag ginpasalig ang pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo nga ang DPWH kag ang International Builders Corporation are working hand in hand. Ini malipod sa ibalota nga may ara sang ideya si Kagawad Plaridel Nava in terms sang pagpangontrata. Ha? Kag sa nasiling na gani naton, responsibilidad iya sang kontraktor ang isa ka proyekto nga wala pa ma-turnover. May point si Kagawad Plaridel Nava sa pagpahayag nga kapila na ta mag-urge, kapila na magsulat sang urging. Ha? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos gina-address na lang sa Department of Public Works and Highways. Sa aton sini nga mga kabombo, sa pagpatigayon or pag-construct, paghimo sang isa ka proyekto, ang Department of Public Works and Highways nagakadapat nga may proper monitoring. Nga ginapasiguro nila nga ang trabaho sang kontraktor nagasanto, nagasandig sa kung ano ang yara sa kontrata kag sa design sinang kontrata. Suma total,
may responsibilidad sa gyapon ang Department of Public Works and Highways sa pagpathag sa pumuluyo. Pero mas maayo nga magpathag pagid siniya mong kontraktor. O galing kay ti diri sa syudad sa nga Iloilo, as far as I can remember, sang wala kag ari na ko diri sa Bumbo, duway man kita sang may nabatian nga kontraktor nga nagsabat sa mga isyu tuhoy sa mga may diferensya sini nga proyekto or delayed projects. Ang masami sini iya kag kinandan nga nag-explikar diri banwa among Department of Public Works and Highways. Kagti ang resolusyon is a mere sentiment, kag ang resolusyon sarang man mahimo sa aton sini nga mga kabumbo sang bisan sinulang iya nga konsihal. Ti para nga mas may dating, para nga do mas kay may kagat, kagang kagat mabatsyagan. Ti mas mayo guro Councilor Johnny Yang, mangayo ikaw sang advice sa kay Kagawad Plaridel Nava sa kung paano ang pagbalay, pagplastar sang resolusyon nga may dating kag may kagat kag hindi mangin karadlawan. Kadtuan mo si Kagawad Plaridel Nava kag pare Panyero. Kagawad, kinahanglan ko ang imo sini iyang bulig sa pagdihon sang resolusyon para nga may dating, may kagat kag hindi mangin karadlawan. Kag ti ibutang mo sa resolusyon nga ti duha ka mo ni Kagawad Nava ang naghimo sini. To call the attention or whatsoever dira sang kontraktor. Kay ti kumpensaron ta, taga lumapaw kag nagasulubran nga urging. Pero do sa way sa gyapon, sa aton sini magkabumbo, ginbutang kita sa guessing game man gani isang DPWH kag sang kontraktor kon sinong nag-perform sang shoring activity. Hindi ba? Kay tikon may depikto iya ang isa ka proyekto kag wala pa ma-turnover, ang mahatag sang solusyon or magakayo sini ang kontraktor pa. Pero tigin ako man siyang DPWH sa aton sini makabumbo. Nga sila na lang, buligay sila, so on and so forth. Kag in terms naman sa pag-take over sang proyekto sa aton sini nga mga kabumbo, siguro it's about time nga i-take over na ini sang Department of Public Works and Highways. Pabayaron sang liquidated damages ang International Builders Corporation kag i-blacklist sila.
Ti sino maka-decide sini? DPWH. Sino nagapamuno subong sa DPWH? Diri Serion 6. Direktor Nery Bueno. Direktor Nery Bueno, ma'am. Ang imo siniiyang nga mangin desisyon sa ungka flyover controversy, ungka flyover scandal, will be the defining moment sang imo karir. Bilang Chief of Office o Regional Director sang Department of Public Works and Highways. Are you going to make it or break it? Kag wala kami diya. Nagakinahanglan sang apa, boke, nga sahi sang Chief of Office nga when the time comes para nga magpangayo sang eksplanasyon ang mga taxpayer, manago-nago kag manugid-nugid sa kung kay sinuto nga ginasandigan nila. No? Kung amo na tuya sa ginhalinan mo, kung din ka man iya nga lupalop sa kalibutan naghalin, lainon mo yang Iloilo. Ini na mo niya kinanglan sa laguron di. Hindi niya ang yarihon sa isya lugar para sa mga retireable. Pero tinubataon pa man nga is Director Bueno eh. No? Di dapat may ara ikaw sang ginatawag sinadri iya nga eksakto sini sa kayuhan sang taxpayer nga desisyon kung anong himuon yun sa ungka flyover. Pero mas labing maayo kag siguro mahatagan sang hustisya ang duha ka tuig masobra nga kalbaryo kag pag-antos sa mga pumuluyo commuter taxpayer sang inutil nga ungka flyover nga balor 680 milyones pesos. Pinagusto lang kamo mga lilintukin sa mo kabarison order da tapos hindi man mapuslan halit pang iya sinigintuga. Ti padimulis ta nalang ni task force assess magamo ni. Kay illegal structure ng guwais ni. Ti dapat desisyonan mo na ni Director Bueno, ma'am. Desisyonan mo na ni. Kung hindi ikaw makadesisyon sinadere, si ARD Fruto nakatuan namon sa opisina sa kusako ay gay kuno bakante kay grabe kunong bidingay subong. Diba siguro kun insakto man ang ambal ni Kagawad Plaridel na bang ti damo na black eye kag lagob ang DPWH basi kon amo na guro na huya na magpakingtubang si General Fruto sa bumbo kay damo na black eye kag lagobya. Ti solusyonan ta niya sa aton sini nga mga kabumbo. Nakasalalay ni karon sa kay Regional Director Nery Bueno sa kay Engineer Bueno. No, ma'am nakasalalay ni. Sa nasiling tanagani sa aton sini mga kabumbo, mangin defining moment ni sang imo siniya nga karir. Kung bala makabilin ka sa nga ligasiya nga maayo or mahambal ka lang ati hulaton ko lang magkanay ang balod kag mapuli ko ya sa balay. Hambal sang kilala ko kabalo ka bumbutsam si Director Bueno galikaw na kay less talk less mistake, more talk more mistake. Tiyang sa pagpati naman yan ni bumbutsam, no talk no otok.
37 minutos na kaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik ta, check ta to ang aton sini nga international correspondent direktamente sa may Malaysia kung kumusta, paano sila magsaulog sa nga Christmas nila dito man sa aton sini nga Christmas around the world. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bala sa Miagaw Church, ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na ba lang ang bully o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga.
Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 42 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto karon diri man sa aton sining pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo sa gyapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hoven. Kag karon sa aton sining Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Sa aton sining karon nga Christmas Around the World, hibalo naton kung paano magsaulog sa Christmas ang mga taga Malaysia. Sa aton sining mga kamumbo, no, kay sa nakaligad sini iyang mga tinuig, no, ang Christmas sa Malaysia nangin commercial kag isa man ka secular holiday. Sa aton sini nga mga kamumbo ang Malaysia may 10% kila mga population ini sang mga Kristiyano. So kalabanan sa mga tao sa Malaysia, ang ila sini iya nga pagkabig sa Christmas is fun time kag parties, decoration kag pagpadulong sa mga dalagko sini kag mga matahom nga mall didto iya sa Malaysia, no, para maghatag sang dugang sa aton iyang ihibalo tuhoy sa selebrasyon sa Christmas sa Malaysia. May kaupod naton sini nga Bombo International Correspondent si Bombo Mary Clay Socias. Bombo Mary Claire, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Hello, good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon. Kumusta din ang subong sa Malaysia? Ano oras na? Same man sa Pilipinas? Same lang kita diri. Pero chimpo nyo dira, ma'am. Bombo Mary, kumusta chimpo dira? Ang chimpo subong is dugay-dugay mainit, dugay-dugay maulan. Di lang balaan maulan, pero these few days, these few weeks nagabaha. So do hindi maglayo sa Pilipinas? Yes, hindi gid. Tama gid ka lapit sa tanan nga bagay. Kalabanan sini sa dira sa Malaysia, sandig sa mga initial information ko, 10% lang dira sa populasyon ang Kristiyano nga timambal naton. Nakabalog gid sa matutuod sini nga meaning sa Christmas kag kung paano ini selebrahon. Yes. But ang iban dira nga mga tao o iban sila mga taga Malaysia gid mga Malay, paano sila mag-celebrate sa Christmas sa Bombo Mary? Depende sa mga amo kung ano ang gusto nila. Syempre depende man kung kaisa sa mga religion, di ba? Kung ang religion mo like a Malay, pero depend man sa Malay if ever they want to they want to celebrate Christmas like a Filipino, pwede rin. Why man sa may nagabawal abi sila dira wala man tigabawal, wala man. Pero depende man sa Chinese the same man. Do pariho man kung kaisa ang mga amo sa Filipino nga if ever nga may Christmas celebration, kahatag man sila bonus, kahatag man sila gifts, kahatag sila holidays, do mo na. So, silingon nga. For example, kung sa outside ka ga work, like for example, mga ga work ikaw sa hotel, sa restaurant, so may ara man ka mo nga days nga mag-join sa the same mo nga kababayan nga like sa Pilipinas, mag-party-party, kung sa diin nga mga park, pwede man. Wala man tigabawal. Sa diin nga lugar dira sa Malaysia, or dira sa imo sini nga area, abi, ang masami nga do ginapadulungan sa mga tawo, bisan mga Malayman, ukon iban sini iya nga mga tao pagidira, mga Filipino, sa diin sila masami nga nagakadto nga ti kasubong dira ang lugar nga kung sa diin mabatsagan mo ang espiritu sa Christmas bangod sa dekorasyon. Yes.
Sa mga malls, mostly malls may ara gid nga Christmas decoration, hindi gina madula sa malls. Mostly sa malls may ara gid nga mga Christmas tree permi every year. Mhm. Every year. So, may mga Yeah, every simbang year, gabi ma'am. man da sila, ma'am? Bombo Mary? Sorry? Ano? May mga simbang gabi man da sila? Parehas di sa aton? Pero sa simbang gabi, pareho lang na sa mga diri. Kung Katolik ka or Christian, may mga simbang gabi naman na sila diri. Mhm. Kaya ang mga Pinoy dira, free man sila padulong o upon sa misa? Pwede gid. Kaya ang mga pastor or mga nag-misa is Catholic din. Okay. Same man ang mga handa, mga regular sining handa masami makita mo diri sa Pilipinas. Amo man ang ginhanda da kon may party or Christmas party, abe? Yes, that's the big difference. Ngaman, It's a Bombo very Mary. big difference. Kay kung sa Pilipinas ka, damo handa sa lamesa. Pero kung diri ka, wala gawa handa. Kag depende sa amo mo. Kung maghanda sila. Kay once mostly gahanda man kami, pero hindi like the same sa Pilipinas nga kung ano gusto mo, pwede mo lutuon, di ba? So pero kung diri ka, mahambal lang sila nga, sige, we just go out and eat. So ma-book lang sa restaurant, kang mag-eat sa sagwa, naamo lang na. May mga exchange gift man da? Kung exchange gift, depende kung mag-join ang mga Filipino community, yes. We have exchange gift, yes. Pero dira iya sa mga tumandok, dira amo man ni sila nag-exchange gift? Kung mga, like for example, family lang, yes, nag-exchange gift sila. Naghatag sila gift. Sa ila lang family. Kag ang sa Malaysia, abi daw, hindi gid sila maglayo sa mga features man naton nga mga Pinoy. Yes, you're right. Paano nimo ma'am mahibaluan nga ang ginaistorya mo gali is kababayan or taga Malaysia gid? Yes, mabalaan mo kung mamangkot sila. Oh, hello, Pilipino. Amo na. Amo gid ang question diri permi. Pinay ka? Pinoy ka? Yan ang mga first word nga pwede mo ipamangkot sa mga nasumalang mga tao. Okay. May mga ara man dira ma'am sa mga mga daw kasubong bala sa mga ginakantuan tadi masami sa aton nga lugar nga kung sa di may lugar nga may mga Christmas lights tapos may ara dira nakabutang day Joseph, Mama Mary, tapos ang Santo Niño nga ara sa pasungan. May mga kasubong man ang mga decorations makita ka dira. Wala gid. Wala gid. So ang ano lang makita mo dira nga decorations nga naga-remind si mo nga Christmas na? It's just a Christmas tree and Christmas lights. Okay. Christmas tree kag Christmas lights ang gid. Yeah, amo lang yan na. Bisan sa mall, bisan diin man nga mall, may Christmas tree, may Christmas light. Amo gid na ang pinaka main nila nga kung mag-December na. Kag mga kumbaga mga hanging big ornaments, mga amo lang na. All right. Okay. Si Bombo Claire, Socias, taga diin gidri sa Pilipinas, taga diin? Taga Igbaras ako. Taga Igbaras. Wow, taga First District. Bombo Claire, hatagan ko ikaw sa kaigiran na makapanamyaw sa imo sining mga paryente diri nga nagalantaw, nagapamati karon sa Facebook Live sa aton sining nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Okay. Hello mga taga Igbaras, mga taga Miagaw. Amo lang to imo greetings. Why ka sang Yes, special okay someone? Wala. Anyway. Dula ang signal nga daan. Di ko Okay. na. Pwede man nila malantaw sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo, no? May live kita dira kag may later live on man pwede man dali. i-replay, pwede man nila makita. Okay. So, wala na ang experience ko. Mostly, wala man ko gaagwa nga daan. Kung mag-Christmas, mostly Christmas, gapuli man ko sa Igbaras. Alright. Pero ba this time, I don't know kung makapuli pa. Kabay pa ba? Si Although Bagay nga, lapit na gawa. lang.
Hopefully. Oo. Sige. Hopefully, Gid. Bombo Mary, thank you so much sa imo sining time kag pag-share man diri sa Okay, experience thank mo dira you, sa Mar. Malaysia. Thank you, Gid, sa extra opportunity. Thank you, Gid. Alright, diri wavit si Bombo International Correspondent Mary Claire Sesios direktamente karon sa Malaysia. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa aton sini nga panumbalik ka banwadugang mga balita kag impormasyon na pulo ka person of interest ginatumod na karon sa nga balasan na PNP angot sa pagsulod sa isa iya ka mall alahas kag iban pa nga nagalabot karon sa 5 ka milyon ka pesos na taban sa mga kawatan. Balikan ta ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdom. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami ba lang nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manami. Iloilo Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining las Orlauna. Standby kay check naton si Bombo Chari sumagpaw direktamente karon sa may area sang Balasan. May kantanan sa sining latest update to pulo ka person of interest karon ang ginatutukan diri sa Balasan PNP. Now among ginalantaw sini may kailabtanan sa sining pagransak pagsulod to sa isa ka mall nga kung saan naglabot sa 5 ka milyon ang nataban nga mga alahas kag iban pa nga mga items. Bombo Chari sa report please come in. Mayara na sa nga hindi magnubo pulo kabilog nga persons of interest ang gina-background check na sa subong Bombo Champ sa nga Balasan Municipal Police Station ini ang may kaangtanan sa robbery incident sa may Gaetano Mall dito sa may Banwasang Balasan, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio diri kay Police Lieutenant Alexander Lauron ang Chief of Police sang Balasan Municipal Police Station nga sa ilan ni nga padayon nga investigasyon kag sa bulig man sa nga CCTV camera nga lapit sa adjacent ka shop nino ang nakit-an na ang duha ka bilog nga suspetsado ang nagsulod sa nasambit nga mall antak alas 12:20 sang kaagahon sang Disyembre 5. So sa subong ang persons of interest nila amo ang nalakip diri ang 3 kabilog nga gwardiya nga amo ang naka-duty sang amo na natabo ang insidente pati naman ni ang mga construction workers nga sang una amo ang nag-ubra sa sulod sang mall. So gapati diri ang kapulisan ang Balasan PNP nga may ara sang ihibalogid sa pagpamanday ang mga suspetsado kay tama kahapos suno sa investigasyon sa kapulisan tama kahapos sa ila ang magguba lang sang fire exit door kag amo man ang pagbuho kag pagguba sang semento sa dingding sang nasambit nga mall. So ginaimbestigaran sa subong kag sige ang pag-usisa kag pag-background check ni sa 3 ka gwardiya nga amo ang on duty sang amo to nga adlaw kag so far wala sila sang nakita nga malayan nga record sini. So, sa ilan ni nga pag-usisa sa 3 ka gwardiya, nagrason ang 3 ka gwardiya nga naka-roll up window sila. So, na-roll na nila ang window. So, ang bintana na nga nakapadalom, amo to nga wala sila kabati, nga may mga nagalinagabong na yagali sa sulod, kaga ginapangbuhuan, nakaginapangguba na yagali ang sementado ni nga dingding sang mall. So, suno kaya Police Major Lauron ni nga hindi magpati ang kapulisan sa rason sang 3 ka gwardiya. So, magluwas sa 3 ka gwardiya, ara naman ginaimbestigaran Manila ang 7 pagid ni ka gwardiya sang nasambit nga mall kay sumatotal may ara ini sila 10 kabilog nga gwardiya. So sige ni ang pagpadalom nila sa ideya nga may inside job gid ang ginatulok nila diri subong nga anggulo. So may mga na-record kag may mga nakuha naman sila ni nga mga robbery incident sa iban nga lugar dampi sa Banwasang Barotac Nuevo amo man sa President Rojas ang Capiz nga parehas ang mode of operation sang mga suspetsado. Nagapangbukas sila sang vault kag nagapangguba man sang dingding nga semento. So sa inventory ni sa latest nga inventory man sang Balasan Municipal Police Station sa initial nila nga inventory nga daan nga estimated price sang balor sang mga kantidad nga nadula amo ang 5 ka milyon ka pesos pero sa latest ni nga ginpadala sang FNC pawn shop nga masobra 3,400,000 ang kantidad o kon ang balor sang mga jewelry nga nagkaladula kag ginpangkawat Bombo Champ. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio diri kay Police Major Lauron ang Chief of Police sang Balasan Municipal Police Station. Yes ma'am, good morning galisin mo da kagago sa subong continuous gid ang aton man nga investigasyon. Tanan nga mga posible naton nga mga maimbestigaran nga mga persons of interest naton ginakanda ka na namon ini subong sang investigation kagaw gina background check namon ang sila and sa kuan ang sa bulig sang CCTV camera sang adjacent nga tenant dira nakakuha may kapon kiti do ka kung may initially nakita naton nga 2 ka suspetsado ang nagsulod
kag ang oras ang takna sa to mga past 12 12:20 to 12:15, and the matter of 2 hours daw na 3 hours na kanila na consummate nila ang pagpangawat. Sa subong, sir, pila kabilog na ang persons of interest naton? Sa mga siguro mga kwan sila, damo pa sila, damo subong hindi sila magnubo sa pulo kahit hindi naton pagkuan sa atong mga construction worker, dalagid na sila kay sila ang nagaobra diri sa Gaisano sa una. Then the way nga pag ang mode of operation tanaw naton daw, kung hindi ka panday nito kabudlay sa nga gubon mo ang simento, bungkalon mo ang madamol nga plansa sang fire exit door. Di kun may ibalo sila sa mga amuna kahit even di ang ang kabilya na kanilang lagariyon. Do ka dali lang mula pagguba nila kapag obra buo sang concrete nga wall sang dingding sang Gaisano. So muna nga ginapa namon ang posible damo na sa subong atong person of interest, pero until sa time nga ba uli basi kun ma-filter naton ma-filter naton until sa makamap nato kung sinugid kag sa bulig sa bulig sa aton CCTV camera basi mako naton sila bala naton gid kung sinugid silang mga tao ni. Sir, na-imbestigaran na naton fully ining 3 ka gwardiya nga amo ang naka-duty sang amo sina nga tion. Yes, dogin kuan sila ni sa aton nga duty investigator during the time sa lasing sa December 5 lang nga to, pero sige pagyapon ang aton nga kuan sila. Ang mga background check, mga kuan nila bala ang sa ilang mga background nila naton na. Kung may mga record din sila, may mga kuan sila so part the man. Klaro lang naton, sir, ano ni nangin statement sang 3 ka gwardiya rason nga wala kuno sila ni nakabati sang natabo, sir? Yes, kaya ang siling nila nga ang roll up doors ang roll up window bala napadalom. So daw amo na kuno nga daw hindi sila kabati kung may nagalagabong sa sulod, pero kung tanaw nato daw kabudlay kung tanaw nato lagani ang pwede naton hindi kabati abis ang kwan. Hindi nila batian ng lagbong sang pagbilbig sang simento kaysa simento, pero ito ang sagwa dito nga porsyon sa likod ang metal nga window nga nga exit door madamol nga klase ka plansa tong gingamit na kanila nga kiwalon nagralosi to gani ang sa doorknob nga porsyon to kag ang quantity kung tanawon auto na halo pag kitang sa sulod sinati kung lampusan mo na ano lang daw pamati kita sang dinagyang sinaman. Bombocha. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Major Lauron ang Chief of Police sang Balasan Municipal Police Station. So padayon ni ang investigasyon nila Bombo Champ sa subong para ti mabalaan kung sinugid man bala agati gapati nga daan sila ni nga organisado nga grupo ang nagubra sa nga nasambit nga krimen kag ti nag-request na ni sila sang bulig sa Iloilo Police Provincial Office para mas mapadasig pagid ang pagsolbar sining kaso Bombo Champ. Basi masulbar man lang sa taga-Balasan karon kung magbulig pa na itong IPPO basi makandak pa sa mga luminol test, mga kung ano pa na dira maglawig pa bla cha ginakulbaan mo Bombo Champ basi may special investigation task group pagid. Nan. Total may person of interest naman, may ginusisa na to nga mga gwardiya, ang gulo inside job. Pisanan lang sa mga investigador sa Balasan PNP kagustuhon lang nila kag hindi sila magtinamada sa ila pa lang effort basi kon masulbar na nilang krimen. Amo na gani kay ti nagpalabot na si Police Colonel Alinio ni diri kay Police Major Lauron sang iya nga hingyo nga ti dasigon ining investigasyon Bombo Champ ti nagapasalig man ang Balasan Municipal Police Station nga ti kaluyan man sa sunod nga mga inadlaw mayara na sila ni lead sa organisado nga grupo nga ginapatihan nila nagransak sa nasambit nga mall. Hindi magigali luminol test kay wayman sang dugo dira guro nga naula kag ginlimpiwan na Bombo Chari no. Ate wala na yan luminol test ya Bombo Champ. Scientific lang investigation. Quality investigation. Quality investigation lang man ginapangayo sang Iloilo Police Provincial Office kasi nagahulat na lang man di man ang Balasan Municipal Police Station sang dugang pagid nga mga investigador nga ipadala
ng Iloilo Police Provincial Office. Speaking sa quality investigation, dumduman ko naman, kumusta ng update sa istansya? Naka-contact kita kay Police Major Ang sabat mo na sa may update to ay? Ang sabat niya Bombochamp sa aton ni Police Major Nestor Bacuyag, ang spokesperson ni siya sa Iloilo Police Provincial Office kag sang SICG Palibos Perman, kasi continuous ang monitoring nila ni nga lima kabilog nga ginpanghingadlan nga suspect. Pero sa mga jando wala pa sila gihapon niya may na-identify suno sa iya. Ano pa yung ginambalya? Halong ko na Bombochamp. Sino ginambala niya? Ako Bombochamp. Abi ko na kung okay sige. Ini si Bombachari Galia sumagpaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Chari sumagpaw nga wala maka-move on sa last message ni Sir Bakuyang halong. Padayon ko no monitoring sa mga suspekto nga gipasakan sa kaso kagasta subong why pa may nakilala sa anom ka mga jando. Di ko nang kilala ko pa ini mga jando ni mga Pilipino-Amerikano. Jan ang ngalan, do ang pilido, no? Jando. Sus Maria kagusip po. Ano-ano maningaton sini nga mga kapulisan ni man, no? Quality investigation na anom ka jando. Quality investigation protido. Damo sang mga nakita kita mga gray areas kagalupols. But anyway, trabaho ini sa aton sa mga kapulisan, kabay pat the end of the day masulbar ining mga krimen nga nagakalinabo. Standby na sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Iban nga mga balita tugyan naton sa iban Sinmanu sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro kag iban pa nga mga balasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Niño Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan.
Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makit-an nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program, Wednesday edition kita. It's the 7th of December 2022. And so far, I love to look at the faces ng aton nga mga kauturan, especially ang aton nga mga nasumalang. Do ka mga happy sang faces, really gearing up for Christmas. And so, sa nga hapon, I hope sa mga happy faces dira, happy sa gihapon ang inyong emoticon kung sa anyway, welcome sa nga hapon, mga kabombo, nagahulat ang aton nga mga kalingawan, mga kasaysayan nga gin-share diri sa aton sa aton nga mga kabombo. Kag kamo man dira pwede gid nga makapadalaman sa inyong mga istorya, simply email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you sa mga pictures nga inyo nga ginaapid. It makes your story more interesting. Let's check sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 18 dias na lang, kag Pasko na, mga kabombo. So, ano na mga menu nyo da, mga recipes nyo da? Ano na ang petsa sa inyong Christmas party? Aba, masandukot na ang partihanay for Christmas. Ari naman ang atong ambahanon para sa inyo since 18 days to go before Christmas. May Christmas song kita from the Bombo Music Festival nagikan kay Elmar John Bolaño. May Pasko man sa gihapon. This is Tita Regine, naga-welcome sa inyo sa kahapon lamang program. What a
Pagtakon ginbunag nga manggaranon, nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagusto sanda bisan ano, pangayuon kasubukay bigado tamon mo. Pero si tatay puwerte na kapisan, kang paglaom wara na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya, sa sunod bulan mapaaburon tanan. Tatay ko, maghandam ka. Tatay ko, malangga kaw. Tatay ko, paglaom kaw, kang aton pamilya. Kapikaduhon, tapuson ron, tatay ko, paalam ron sa imong pagbalik pamilya ta. Masulhay na. Kabulan ng anak kontrata, siyang kabulan tanang nga madura, pero mapaskuan na tayo diin karon. Babatsyag manabi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irikalo, presensya niya lang masadyan na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang kahoy nga rektanggulo. Tatay ko, sa diin karon, kay manupas kuwan na nakaginbayaan mo ang imo pamilya. Dahil bisan pikado lang kita, basta kumpleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawikaw. Ang Paskwa masubok, ang tatay kami nawadhan. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa, magapabilin sa amon. Bisan si tatay wara ron, may Pasko man sa gihapon.
saging karon tay manong Paskwan na nagahimbayan mo ang imo pamilya. Kay bisan bigat ulang kita, basta kompleto kita. Kung magabot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. Kung mag-abot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. May Pasko man sa gihapon eksklusibo diri sa Bombo Radio Philippines. We cannot deny it. The song is so beautiful and equally beautiful. Ang pag-render sa ambahanon, ang pagkanta is so soulful, melancholic, full of longing, and the song speaks of acceptance, strength, and faith. May Pasko man sa gihapon from the Bombo Music Festival, Elmar John Bolaño. Para sa inyo, mga kabombo, sa akong yung pag-abi-abi sa inyo tanan, joining me right now, diri sa kahapon lamang program, si Tita Regine para sa inyo, sa ini nga Miyerkules nga hapon. Ari na ato nga first story, ginapasalamatan ta si Lola, nga taga-Singay Mina, sa duha ka pictures nga iya nga gin-share diri sa aton. And the letter goes, Dear Inday Regine. Maayong hapon lang sa imo, kung sa tanan nga nagapamati sa nga programa. Ho gali Inday, ako gali si Lola nga taga Singay Mina. Inday Regine, kay sadto, wala na sang hapon kag matawhay na. Nag-eskwela ako, pero nagatuon ako kung kaisa gabantay pa ako kalabaw kag bibi, samtang nga nagatuon. Kada aga, gani Inday, ginapukaw ako ni tatay kay matigang. Hay, ana, mapaharab pa sang kalabawya, kay maarado patana sa tawo. Kagtapos ko gani tigang, tabugon ko pa ang bibi sa talamnan. Kag pagpuli ko, marigos na lang ako, dala ang manghod ko. Tapos namon paligo, makao na lang kami kag mag-ilis sang amon nga bayo Inday. Kay man ginadala ko ang manghod ko, kay kun ibilin ko, ginaaway sang iban nga bata. Lunsay lang kinarusan ang guyana, kag lawas. Amo na, ginadala ko na lang. Kag pagbuhi gani, mapuli na kami. Kag mag-igma sang amon kanon nga bahaw, dilin sang aga. Tapos namon kaon, kay bilin ni tatay, manguha kami kahoy, kag magsag-ob tubi, antes kami magbalik sa eskwelahan. Ti amo ina permi, ginahimo namon nga mag-utod. Inday hasta lang grade 4 ang natapos ko, kag wala na ako ka-eskwela pa. Hasta nga nagaedad na ako sa 17 anyos, may nangaluyag sa akon. Kaginbato ni tatay. Inday, hindi patani ako, pero gusto ni tatay. Nagsugot na lang ako. Ginkasal kami. Wala kami amon ilihawon,
Sila lang at tiglalaki, nagdala palaskwahon. 3 lang kabilog nga pabo ang amon nga ginhatag sa ila. Inday masadya man tani ang amon kasal kay may musika sila nga dala, pero nagahibi ako ya, kay nadumduman ko si nanay. Siling ko, tani, kung buhi si nanay, makabaton man ako sang iya bendisyon. Inday tapos namon kasal, gin-adapt kami sang tiyo ko nga laon, utod ni tatay. Kay may talamnan siya nga ginaagsahan. Ti, duha sila inday, sang bana ko ga obra. Maayo ang ila patubas, kay sang duha ka tuig nga panguma nila, nakabakal man sila sang duha ka karabaw. Inday, ako nagbata isa ka babayi. Ugaling sa ulihi, nangasawa ang tiyo ko. Ti, nagbulag na lang kami. Tinagsiling ang bana ko, nga mapuli na lang kami sa ila lugar, kay may ginaagsahan kami nga talamnan, kag didto na kami, nagsugod pangabuhi. Inday sang didto na kami, tapos namon obra, nagapangarado ang bana ko. Kung tag-alani gani, nagapanggarab man kami. Kag ako, nagsagod sa mga hayop, bibi, baboy, kag manok. Inday, 160 kabilog ang bibi ko nga ginabuhian. Bodom-damo ba? Kay ang amo namon, may banglid nga sarang matamnan sa mga ulutanon. Ginarado sang bana ko, kag didto, sugod kami pananumlaswa. Mais, balinghoy, hantap, talong, alubate, amargoso, kag kalabasa. Sadto nga tion, 3 na ang bata ko, kag 2 sila nga naga-eskwela. Ti akon inday, sige man gihapon ka pananom ulutanon, kag panagod mga hayop. Sa laktod nga pulong, 4 na sila nga dalag ko. Inday sang ulihi, high school na ang subang ko, kag ikaduha. Ana sang ulihi inday, anay sang ulihi college na ang subang, kag ang ikaduha, dungan sila sang 4 ko sa high school. Inday sadto nga tion, birabira na ako baligya laswa. Kun kaisa, inakunanan da ako nga, ato nang buang, may nalukdo, may nauribay, may nabitbit. Inday, siling ko lang sa pensar ko, buang ka to. Hindi maghibi ang akon mga bata kung magpuli sila kung Sabado. Kay kung magbalik sila, may balo na sila, kag inugbayad na sila sa ila eskwelahan. Inday, sa laktod nga pulong, nakatapos na ang subang kag ang ikaduha. Kag ang ikatlo, college naman. Kag ang pang-4, high school na. Ang ikaduha, nagkuha midwifery sa Lucena, kag ikatatlo, chemistry sa WIT. Inday, tama, gid kapigado. Maayo lang, kay sige baligya ko sang itlog kabibi, kag mga utan. Kung kaisa inday, tag 150 man ang mabaligya ko nga itlog. Kung kaisa, tag 130. Kag kung kaisa, 115 man. Di ginabaligya ko sa putotan ang mga itlog. Ay abaw, inday, kung magsilinggan ni sila nga may balayran sa eskwelahan, wala na ako nagabakal sang kung ano. Hasta na lang ako sa ginamos. Kay man, duha man lang kami sang bana ko, bilin sa balay. Kay sila inday, may boarding house nga ginadayunan. Makita ninyo no sa mga viewers naton dira, may 2 ka pictures nga gin-share diri sa aton ang aton nga letter sender. So ginatigan ako gid ang kwarta ko kung magpuli sila para ibayad sa eskwelahan. Anay sang ulihi, nakatapos na sa college ang ikaduha nga bata. Kag nagkuha siya inday board exam. Kag nakapasar man siya. Nag-obra siya sa maternity sa Lucena. Sa maayo nga swerte, bulan sa Agosto, tag-uluhong, ti ko na aga gani, nagapang-uhong ako. Sadto nga tion, damo uhong ko nga makuha. Pag-abot ko, mabubod ako sang bibi, kag magpamahog baboy. Ginatinluan ko ang uhong ko nga nakita, dalapili isang labog. Tapos dayon ko luto kalo-kalo, kag magbati sang itlog. So nagabati ako sang itlog, may nabatian ako nga nagapanagbalay. Dayon, saka, kay man ang among balay namon, sa lupa ang amon dapog. Pagsaka, ginabrihan ko ang amon balkon.
nakita ko, duha ka babae. Kumari ko ang isa, Inday. Ang isa, wala ko kakilala. Siling ko, ay, si kumari gali, saka ka mo. Pagsaka nila, siling niya, ay Mare, nakapamasyar, ay siling ko, no? Mare, nakapamasyar ka man? Di siling niya, Mare, may kinanglan ako sa imo. Siling ko, ano daad, Mare, ang kinanglan mo? Siling niya, mahulam ko tani palay mo, Mare, 3 daad ka sako. Di siling ko, Inday, oo, kaso wala pa diri si pari mo, nagpaharap pa kakarbaw ya. Wala pa kapuli. Ay, Mare, dali lang, kay may ginadaha pa ko gali sa kusina. So, dayan ko panaog. Pag panaog ko, Inday, nagsunod man sila. Sang dito na kami, kay nagakalukalo ako, ginbahit ko anay, Inday, kag buksan tong akon uhong kay lutuon ko. Pagkakita sang upod niya nga babae, siling niya, ay iyay, kadamo diri, or kadamo, diri na lang kami mamahaw Siling ko, okay kay ti damo, mandi kalukalo ko. So dayon ko lutuon ang akon nga uhong, kay may binati na ako nga itlog. Natakloban, binuksan na, kag nagsiling, baw, kadamo maning nga itlog. Siling ko, tungaon ko man lang ina, kay ang tunga, lutuon ko sa bana ko, kay hindi siya kauyon sang uhong. Sang tapos na ako magluto, nagkaon na kami nga 3. Tapos namon kaon, nagsaka sila sa ibabaw. Ako akon iya, Inday, nang hugas pa sang plato. Sang dito na sila, kay damo mga pictures sang akon nga mga bata. Nakita niya ang picture sang anak ko nga midwifery. Dayon niya siling sa akon. Dali-dali siya panaog, balik sa akon. Siling niya sa akon, iyay, di ini gali ang bata mo nga ini. Siling ko, ato sa Lucena, nagaobra sa maternity. Tisiling niya sa akon, palakta bata mo sa Hong Kong, iyay. Balan mo, iyay, nagpauli ang akon pakaisa, pasugat sa akon. Kagin request niya ako, kaso hindi ako makalakat, kaya nagabusong ako sang 3 ka bulan. Di nagapangita ang pakaisa ko nga mabulo sa akon, kay kung wala siya dala, ma-terminate siya. Tisiling ko man, ano requirements? So amo to, nga ginlista na mga kinahanglanon. Samtang nga naghambalanay kami, nag-abot ang bana ko. Siling sang bana ko, may bisita gali kita? Siling ko man, oo, si kumari Tapos nasabat man ang kumari ko, nag-adto kami diri pare, kaya may kinanglan dapat ako. Mahulam tani ako pare, bali 3 kasako nga paray mo. Para gali dya sa upod ko, kay wala sila binhi, kag inugpakaon sa manugtanom. Tisiling man sambana ko, Inday, di madala ninyo dya, kay ako ya, tapos ko kaon, mangkumpay pa ako sang kalabaw ko. Siling niya, ipakuha ko lang sa akon bata nga lalaki. Ti huo siling man sambana ko. Ara, manda si kumari mo, buligan nyo lang sukob. Amo to, Inday, kagintawag na ang bata na nga lalaki. Kagang upod niya nga babae. Ginsilingan na ang bana ko nga, maluoy ka manong, papanawa ang bata mo sa Hong Kong, masalili ka na kon. So pagkahapon, Inday, nagpauli na ang bata ko. Ginsilingan namon, nga malakat ka sa Hong Kong, kay may nag-request kanimo. Amo to, ang tanan nga requirements, kin-process namon. Bago magbalik sang babae nga ato, nangayo siya anay pictures ang akon bata. Kay man, wala sila nagkita ay. Kag iya picture, ginbinla naman ang akon nga bata. Sa laktod nga pulong, Inday, sang may 3 ka bulan, naglakat na ang akon bata sa Hong Kong. Sang dito na sa airport sang Hong Kong, ginsugat ang nag-request ka na, bana na kagpakaisa na, Inday. Bali 3 sila. Dito sila nagahamboy, binit kaalagyan pagwa. Anay sang ulihi nga mga 4:30 na, gamay na lang ang nagapalanaog. Huway pa sila magkita ay. Sang ulihi, may nagapanaog nga 4 ka nagasunod. Ang akon bata, Inday, pangatlo siya sa 4. Sa nakita nila, siling niya, doon muna na si Ivy. Dayon gintanaw nila ang picture, kagin silingan. Ivy, kami ang sugat mo.
Sang pagkabati sang bata ko, dayon niya dalagan inday kag maghakos sa nagsugat. Dalahibi kay man inday Regine, ginakulbaan na siya kay hapon na. Nagsiling ang Chinese nga isa, siling niya, inday, pahulam sang baso, isalod sa luha kapinay. Wala ang bata ko magsapak, padayon ta nalakat pagwa. Ti inday ang amo nga nurse kag doctor kung magbusong gani, ang amo nga nurse kag doctor kung magbusong gani ang amo na nga babayi, kung magbusong gani naga-bed rest sa hospital. Pero permi man gihapon nagakahulugan. Nakatatlo na magbusong, nahulog tanan. Sang pag-abot na, sang bata ko, nagabusong gid ang amo na sang 3 ka bulan. Mabed rest tani siya sa hospital, pero nagsiling ang bata ko, Ma'am, mabudlay sa akon. Diri lang ikaw sa balay, kay ako lang maatipan sa imo. Di nagsugot man ang amo na. Ginaideyan sang bata ko, inday ginabangila na sang ulunan, ang buli, kag batak-batakon ang iya nga puson kada simana. Te, nahimo ang bata na inday, wala na mahulog. Isa ka lalaki ang bata na. Hasta nga nagbata siya liwat, wala na ginadala sa hospital, diri na lang sa balay nila. Ang ngalan sang bata nila inday, Leon ang subang, tapos Lucas naman ang ikaduha. Sang dugay na didto ang akon bata, gin-request niya ang iya ika-4 nga libayon, mga pakaisahan na kag amiga na. Sang 14 years na didto ang akon bata, nagpauli siya kag nagpakasal sa iya nga nobyo. Sang may bata na siya inday, isa ka bilog, nagbalik naman siya sa Hong Kong. Sang nagdako na gid iya bata, nag-for good na lang siya. Why na siya magbalik? Ti inday, ang 5 ko ka bata, lunsay babayi. Kag tanan sila, nakatapos man nga may kurso. Ang subang architect, ang ikaduha midwifery, ang pangatlo chemistry. Why siya nagkuha board? Kay why painday pang gasto kaysa Cebu ang board exam. Tinagtrabaho na lang siya inday sa crime laboratory. Pero hindi siya kasaho kay naganiwang siya haklo sang bulong. Ginpakuha ko na lang education. Maayo man kay nakapasar siya board exam. Ang pang-4 naman inday midwifery man, tapos ang pang-5 nakatapos man computer engineering. Baw inday, subong damo na mga apo ko. Ang subang 3 iya bata, 2 ka lalaki, kag 1 ka babayi. Ang subang niya inday nautical, ang ikaduha nurse, at tumanto sila sa Amerika sa iya asawa nga nurse. Ang pangatlo, nurse man inday, ato sa Canada. Ang ikaduha ko nga bata, 3 man iya bata, 2 ka lalaki, 1 man ka babayi. Ang panganay niya, HRM. Ang ikaduha na, civil engineering, board passer man. Ang manghod, grade 12. Ang ikatatlo ko nga bata, inday, 1 lang ana bata, lalaki, nurse man ato sa London. Ang pang-4 naman inday, 1 man ana bata, nurse man ato sa Canada. Ang pang-5 naman, 2 ka lalaki, puro nasa grade school pa lang. Ang pang-4 ko nga bata, inday, kag pang-5, immigrants na sila sa Canada. Inday, nakatapos man ang akong mga bata, paagi lang sa pamugon, kag mga hayop, mga ulutanon. So, diri na lang kutob, ang akong nga kasaysayan, sa liwat. Madamo, gid nga salamat. Kabay nga ang akong kasaysayan, makahatag man sang leksyon sa iban. Ang kapigadohon, hindi hadlang. Kung gusto nga, makapatapos ka sang imo nga mga anak. Ang tagpasakop, Lola nga taga Singay, Mina. Lola, salamat gid first sa story nga manami and secondly sa mga pictures
nga imo nga gin-share gid diri sa amon. You know what? Kadamo sa inyo no nga mga ginikanan nga kaangay mo nga ang ilang nga pride sets sa mga diploma nga mapapauli isang ilang nga mga kabataan because to dira na nila ginatakos no. Ang ila man nga success sa pag-raise sang ilang mga kabataan, sa pagpadako sa ilang nga mga kabataan, sa kung ano man ka successful sa ilang mga kabataan, ang unang ang ginakabig, successful ikaw kung nakatapos ikaw sa imong nga kurso. Nga, especially kung nakapass ikaw sa board, hindi bala? And so I know nga you are so very proud sa imong nga mga kabataan, ang imong nga paghimudos, ang imong nga kabakas, ang imong nga kapisan, gintupungan gid sang kaukod man sa pag-eskwela sang imong nga mga kabataan. Kanami, no? Kay all girls gali, ang imo nga mga anak kag mga dedicated sa ilang pag-eskwela. And subong ang ilang nga mga kabataan kalabanan naman sa imong mga kaapuhan gali, mga professionals naman, and mostly ato sa abroad no, bawdo kanami lang gid. I'm sure super proud ikaw sa imong mga anak kag sa mga nadangtan man sang imong nga mga kaapuhan. And most of all, very thankful ikaw. I am sure sa aton nga Ginoo nga feeling mo gin blessed ka gid with so much, no? Manami nga mga kabataan, mga successful nga mga kabataan, kanami nga mga apo kag mga successful man nga mga apo. So what else can you ask for sa subong? I'm sure daw wala na gid siguro, no? Good health na lang gid. Kag constant nga communication sa imong mga kabataan sa imo. Yes, I agree with you. Your story is one source ng big inspiration. Para man sa mga ginikanan nga may ginatulok pala, no? Para sa ilang nga mga kabataan nga may mga goals na ginset para sa ilang nga kaugalingon, that no matter what happens, by the ya, kung ang iban gahambal ang buang galukdo naman to, may ginauribay, may mga kung ano-ano. At least, no, ang imo naman yung nga punto, sige lang, tawgan nyo lang ko yung nga buang, pero ang mga kabataan ko ya, magpuli di, halin sila nga boarding houses, magpuli diri, sigurado, nga may madalagin sila yung nga balalunon nila, may pangbayad sila sa school, and that is because sang imo nga tuman nga kapisan. Congratulations. Karami, no, sang nangin ginpadulungan sang tanan, ang imo nga kapisan really paid off, kag you are doubly blessed because kanami man sang imo nga mga kabataan, ka mga ukod, and even ang imo nga mga apo. So lola nga taga Singay Mina, salamat gid. Be safe at all times and enjoy life sa karon, ha. I'm sure siguro ginapangitang itaas ang lawas mo ang mananum-tanom, pero hagan-hagan na lang. Alright? Salamat gid sa imong pag-share diri sa imong istorya sa KLP. 11 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura,
Ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tubes. Mga kabombo, yari mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo, tub-tub Desyembre 10. Bale, sa sininga simana until December 10. Sa iningang Sabado, ang Technocrats Band nga may bagong alinyada sang mga manugkanta ang natalana nga maghatag sa inyo sa 2 ka oras nga makakulunyag nga musical entertainment nga maga-feature sa inyong mga paborito nga kanta nagikan sa 60s, tub-tub sa subong sa Desyembre 10 nga edisyon sang concert at The Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa among kahiwatan, napulo ka mga Plazuela di Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Desyembre 11, Domingo ina nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latolda sa mga luya nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among petsa. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan.
ilibinigid sa mga indi kinaandan nga tinion. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Your stories are very much welcome diri sa KLP, mga kabombo. I-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginapasalamatan ko ang ating winner last week, si Apo Ricardo de Avila, nga nag-respond na kagina, kag nakaistoryahanay na kami. So we're all set para sa pag-interview natin sa iya this Saturday. And again, sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 18 kaadlaw bago magabot ang Pasko, kagyari na ang pamaskong musikang handog sang Bombo Radio para sa inyo, mga kabombo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig,
sa Radyo Bombo! Number 1! Mga kabombo, maraming salamat sa always nga pupod ninyo diri sa akon, especially everyday from Monday to Saturday. Siyempre, buwas naman padayunin nato na paglingaw-lingaw sa mga kasaysayan and hopefully, ang imo na istorya ang ato nga mabasahan one of these days diri sa KLP. Maraming salamat sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.